Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa Bombo Hanay sa Uto. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 11, tuwing 2022, 44 dias na lang kagapaskwa na. Inimulagan ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon, yari madalakuan kag mga nagapangunang mga balita, headlines sa balita lokal. Kumusta na ang update sa overpass diraya sa may Luna La Paz? Ano ang plano karon sa city government? Sa dugang pa nga mga balita, ASF update kita sa aton sining mga kabombo Zone 1 Takasaro naka-record sa unang pagkamatay sa baboy sa syudad. City Vet maga-inspeksyon na subong adlaw. Sa pihak kabahin na Panwa sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Istoryan man naton ining pahayag ni Bucor suspended na Bucor chief kag karon wanted ini kay ginpasakaan sa kaso nga murder sa kamatayon sa broadcaster nga si Percival Mabasa ukon mas kilala bilang Percy Lapid. Pero sabat diri iya sang suspended na Bucor chief sa mga previous interviews ini. Kasunod sang iya nga suspension, ang balya niya hindi ko mag-surrender kay balan ko nga mapatay malang ko to sa sulod sa prisuan. Sa mga kadamo-damo sini nga natapakan namon nga mga big time. Sili nga magamo sining sitwasyon, mapinatsanay na lang kami ni sang gobyerno. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, mga litik nakita sa mga edipisyo sa Banwasang Anini Antique matapos ang 4.8 magnitude nga linog. Sa iban pa nga mga balita, tubig nga ginagamit o gingamit sa mga estudyante sang ahoy sa pagtimpla sang buko pandan juice nagpositibo sa E. coli kag coliform. Kag kilalahon naton si isa sa mga ginabansagan nga Polish hero. Sang dekada 70 tubtoba 80 kag isa man sa World Cup top goalers. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo nga naghatag man sang dungog sa pungsod Poland sa World Cup mga kabumbo. Istoryahan taman ang proposed promotion and protection of native chickens ordinance ni City Councilor Johnny Yang kay hindi ko nutuya lango-lango kundi iduso niya gid ini. Tibantayan ta kung anong mangin kaundan sining proposed ordinance sa pagproteher kag pag-promote sa native chicken diri sa syudad sa Iloilo. Amo ining mga dalakuan ng mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri man sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan ta ining may kantanan karon sa kay suspended na Bucor chief General or Director General Gerald Bantag. Now sa mga turn of events karon sa aton siniya nga mga kabombo nga kon sa diin ini siya ang ginapasakan sa kaso nga murder sa kamatayon ni Percival Mabasa ukon mas kilala bilang Percy Lapid, isa sa mga broadcaster nga nangin kritiko sa Duterte administration and of course sa Marcos administration. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo 160 tanan ang mga person of interest diri apang ang gintumod kag ang ginpasakan pa lamang sa kaso amo ang suspended Bucor chief kag ang si Chief Jail Chief Inspector Zerudo
nga right hand kuno mga kabombo ni Director General ni DG Bantag. Sa aton siniya nga mga taga Palamati, nausa karon hindi pa iya matumod, hindi makitaan kag way sang ideya ang aton sinong otoridad sa kundi ina si Suspended Director General or Bucor Chief Bantag. Amo man iya si Jail Chief Superintendent si Rudo. Sa aton sini nga mga kabombo, ginakabig ini sila nga mga yara karon or at large sa sini nga mga tinion, hindi mga ni makabig ni technically nga at large kay way pa man sa nga warrant of arrest. Sa aton sini nga mga taga Palamati, ginapahayag man diri banwa nga ini siya ang sarang nga mangin state witness kag itudlo ang great mastermind kung baga pa kung sa kilala ko sadto ang brain sang sining pagmando nga patyon ang broadcaster nga si Percival Mabasa o kon Percy Lapid. Ti sandig man niya sa mga tinaga sang mga high-profile inmates sa sulod sang New Bilibid Prison. May ginatumod ini sila nga ginatawag nila ang codename Tanda. Si Tanda kuno amuning isa sa mga or ang brain sa pagpatay sa kay pagbando sa pagpatay sa kay Percival Mabasa kag ang informasyon diri banwa nga gingamit lamang kuno ining si DG Bantag nga mangita sa hitman. Amo na sini karon banwang ginasunod nga anggulo sa National Bureau of Investigation. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Pero hambal man iya sa pila ka mga nagatutok sa sining nasambit karon nga kaso kag mga high-ranking official man nga kunang ginatumod nga si Tanda amo si DG Bantag or Suspended Bucor Chief Gerald Bantag, hindi man kuno muna katigulang naging si Bantag, bukay lang ni buhok ya kag bungot ya, pero hindi nasamo kuno katigulang. Sinuayhan ang ginatumod banwa sa nga mga high-profile inmates nga ang brain amo si Tanda. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag ang isa pagin sinadiri sa mga ginalantaw nga sitwasyon, ang pahayag sa mga previous interview ni Suspended Director General Bantag nga hindi ini siya magpasugot, nga ini siya ang mapriso. Sinya kati tatadtarin ako ng pino doon sa loob. Sinya kung ganito lang yung sitwasyon, magpapatayan kami ng gobyerno. Ari malaw, ipabati naton sa aton sinimak Bumbo ang pahayag, isa sa mga interview ni Suspended Director General Gerald Bantag. Nakikita nyo ba yung eksena na to? Na kayo ang nagkukulong, baka dumating ang pagkakataon, kayo naman ang ipinapasok sa selda. Oo, tol. Meron din pangyayaring naiisip ko yan. Kasi nga, pag nandun ako, hindi mo na ako makikita sigurado doon. Natadtarin ako ng pino doon. Ipapahintulot ko bang makulong ako? Patayin na lang ninyo ako. Kasi alam kong mangyayari sa akin doon eh. Di naman ako si senator, mga senador, mga nakulong na mga big time na sabing proteksyonan yan. Akong sasabihin nila, akong target nila. Magpapatayan na lang kami ng gobyernong ito. There you have it, kabahin sang statement, previous interviews ni Suspended Director General Bantag kag sa karon pinasakaan sa kaso nga murder sa Percival Lapid or Mabasa killing. Di balantayan sini Banwa sa aton sini nga mga kabumbo pananglitan na biserbi ang warrant of arrest kung anong matabo kaya ngambal yan ni DJ Bantag sinya ti magpapatayan na lang kami ng gobyernong ito. Kiway maninga na nagabahaw-bahaw istorya sa aton sini nga mga kabumbo. Ang dugang pagin sini nga mga impormasyon kag balita tutukan ta sa paday nga pagpangalagad sa bombuanay sa utoy-yari ng News Center. Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Yun ang
Biyernes, Nobyembre 11 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 44 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, grupo ng mga abogado sa Pilipinas naghain ng complaint sa United Nations Human Rights Council para panagutin ang gobyerno sa pag-atake laban sa mga abogado at hukom sa bansa. Ang Bureau of Corrections officials naman nadiskubre ang umano'y isang tunnel sa Bilibid. Sa iba pa nating mga headlines, ikatlong preliminary investigation ng Lapid's Lake case ipinagpatuloy ngayong araw. Sinasabing middleman na si Christopher Bacoto Abay, present din sa pagdinig dyan naman sa DOJ. Maliit na oil adjustment naman, asahan na naman daw sa papasok na linggo. Samantala naman, problema sa work permit at mababang sahod, idudulog pa rin ng mga OFW sa pagharap ni Pangulong Marcos doon sa Cambodia. Sa sports news naman, Gilas Pilipinas head coach hindi pa masyadong kumbinsido sa panalo kanila ng Pilipinas laban sa bansang Jordan, pero pinuri pa rin niya ang mga players. At sa atin namang entertainment news, itong tinaguriang tatlong divas magsasama-sama sa entablado doon sa Amerika para sa konsyerto. Ang Korean entertainment industry naman bumoto para sa kanilang mga best singers daw and songs. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, naghain nga ng complaint ang grupo ng mga abogado sa Pilipinas sa United Nations Human Rights Council para panagutin pa rin ang gobyerno dahil sa patuloy na pag-atake laban sa mga abogado, yung mga piskal at hukom naman sa bansa. Inihain ng National Union of Lawyers and NUPL ang naturang na mga complaints sa Geneva, Switzerland bago nakatakdang Universal Periodic Review ng UNHR sa mga record ng human rights ng Pilipinas sa susunod na linggo. Ayon sa grupo, nasa 50 mula sa mahigit isang abogado, mga huwes at fiskal ang napatay mula 1994 sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ikinalungkot din ng grupo ang harassment sa mga abogado at hukom ay wala ng tigil matapos daw umupo sa pwesto ang Pangulong Marcos. Kung kaya't tinikayat din ng grupo ang Human Rights Council member na himukin pa rin ang Marcos government na ipatigil ang pag-commit down ng paglabag sa karapatang pantao laban sa mga human rights defenders ng mga Pilipino. Samantala sa pagbabalik naman ni Justice Secretary Jesus Rimulya na nanguna rin sa high-level government delegation sa 4th cycle ng United Nations Human Rights na isang peer review mechanism ng United Nations Human Rights Council sa November 14, nangako ang Justice Secretary na kanyang ipaparating ang isang malinaw na mensahe na ang Pilipinas sa ilalim ng Pangulong Marcos Jr. ay nagsisikap daw para sa pag-deliver pa rin ng transformational reform ng hustisya at law enforcement sector sa bansa upang matamasa pa rin ng bawat mamayang Pilipino ang kanilang karapatang pantao base na rin sa rule of law at paggalang sa due process. Kanyang tatalakayin din ang mga komprehensibong reform program, yung tinaguriang Real Justice daw in real time ng Department of Justice, kabilang dito ang pag-decongest sa mga pitan sa bansa at ginarin sa iba pang pag-build up ng mas mabigat na mga kaso laban naman sa may mga kinasangkutan na mga krimen at ginarin itong mga investigador din at ng Commission on Human Rights ay pagpapalakas pa ng kanilang Witness Protection Program. Samantala, ibinunyag naman ng mga otoridad sa New Bilibid Person o NBP sa Muntinlupa City na nadiskubre na mayroon umanong isang tunnel sa ground ng National Penitentiary. Subalit hindi pa matukoy kung ito ay isang escape tunnel o kung ito ay ginawa ng mga dating opisyal ng Bilibid na naghukay umano ng gold o ginto doon. Paliwanag naman dito ni Bureau of Corrections o Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr., ang naturang tunnel ay parte ng isang tinatawag na excavation project na malapit naman sa Director's Quarters, ang opisyal na residence ng Bucor Director General. Nagsimulaan niya ang naturang proyekto noong taong 2019, subalit hindi naman binanggit kung ito ay sa ilalim ng pamumuno noon ni dating Bucor Director General Nicanor Faeldon o ng suspendidong si Bucor Chief Gerald Bantag na humalili noong Setyembre ng taong iyon. Subalit malamang anya ay nagsagawa ng gold hunting sa naturang lugar sa nagdaang Bucor administration.
investigasyon. Sinabi din ni Katapang na wala namang permit na inisyu mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para sa naturang excavation project. Saad pa ng Bucor official na kanilang iimbestigahan kung sangkot sa naturang excavation project si Bantag. Subalit iginit nito na hindi naman anya maisasagawa ang naturang proyekto kung hindi ito alam ng mismong opisyal na nasa Director's Quarters. Hindi pa matukoy kung gaano kahaba ang naturang tunnel na patungo naman sa Director's Quarters swimming pool at ang dulo nito ay sa may Poblacion River sa Katarungan Village sa loob ng New Bilibid Prison Reservation. Samantala, sa puntong ito, marako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila sa Department of Justice de Lensa. Ngayon po ang ikatlong pagkakataon na magsagawa ng preliminary investigation dito pa rin sa sensational case, controversial case na pagpatay naman sa broadcaster na si Percy Lapid. At nandun naman nakatutok si Bombo Gerald Olip. Bombo Elmar, Bombo Everly, hindi pa tinatapos ng Department of Justice itong preliminary investigation kaugnay ng pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Personal ngang dumalo sa ikatlong preliminary investigation itong si Joel Escorial na umaming siyang pumatay sa broadcaster. Maging itong itinuturong middleman na si Christopher Bacoto ay present din sa pagdig at naghain ng kanyang counter affidavit. Ayon kay Attorney Salvador Quimpo, bagamat magkababata raw itong self-confessed gunman na si Joel Escorial at ng kanyang kliyente, pero matagal nang walang ugnayan itong dalawa. Kaya naman wala raw patunay na nakinabang si Bacoto sa sinasabing 70,000 pesos na cash na ibinigay dito sa mga involved sa krimen. Dahil sa unang salaysay ni Escorial ay hindi naman daw nakasali itong pangalan ni Bacoto na nabigyan ng pera. Sa pamamagitan ng counter affidavit na ihinain ni Bacoto, itong company Bacoto na siya ay kasali dito sa nabigyan ng cash, ay ito ay hindi raw totoo dahil binago ni Escorial itong kanyang salaysay sa ika-4 na araw. Pagkatapos ng 4 na araw at dito na isinali itong pangalan ng sinasabing middleman na si Bacoto. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong si Attorney Salvador Quimpo, itong abogado ni Bacoto. Si Bacoto raw nagdidemand na sa kanya ng payment dahil tapos na raw yung ano nila, yung trabaho, i-deposito na raw sa bangko. So ang ginawa niya, hinintay niya raw yung pangalan ng ibibigay ni Bacoto raw kung kanino i-deposit. And he presented a deposit slip sa pangalan ng isang Nancy C. So hindi rin, wala rin connection naman kay Bacoto yun. So yan yung naging pahayag kanina nitong si Attorney Salvador Quimpo, ang counsel ni Bacoto, at medyo nakakalito raw dahil may mga lumutang na mga pangalan na sinasabing doon ihuhulog yung pera, pero hindi naman kakilala nitong si Bacoto. Kanina din mayroong lumutang dito, Bombo Elmar, Bombo Everly, na isang abogado, hindi nagpakilala, bagamat hinabol namin kanina para makuhanan ng pahayag, hindi ito nagpakilala, pero siya daw ay abogado nitong self-confessed gunman na si Joel Escorial. Pagkatapos ng preliminary investigation, maigsi lang, Bombo Elmar, siguro wala pang isang oras, agad umalis na talagang heavily guarded itong si Bacoto na isinakay sa isang sasakyan na mayroong escort na sasakyan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP bilang kanyang escort dito kanina, dahil talagang binabantayan itong si Bacoto dahil na rin sa posibleng maging banta sa kanyang buhay habang tumetestigo o itong kanyang naging pahayag na talagang hindi daw niya kakilala na personal itong si Joel Escorial at nadawit lamang siya sa naturang kaso. Bombo Elmar, Bombo Everly. Bombo Gerald, kung si Escoto kanyang dinideny na hindi naman niya kay Escorial, hindi kakilala, anong implikasyon nito sa kaso dyan? Kung hihina ba o lalakas pa doon sa panig naman ng prosecution, Bombo Gerald?
Oo, Bombo Elmar, dito kapag napatunayan na itong si Bacoto ay hindi talaga involved, ay hihina yung kaso, Bombo Elmar, sapagkat siya yung sinasabing isang middleman. Kapag siya ay naabsuelto rito, ibig sabihin kasi yung isang middleman ay namatay nga doon sa loob ng New Bilibid prison, ibig sabihin ay hihina ito dahil lalabas na walang kinalaman itong itinuturong middleman sa ngayon, kaya posibleng maghanap sila ng iba pang pwedeng mag-testigo sa naturang kaso. At una nang sinabi nga ng National Bureau of Investigation na bukas sila kapag mayroon pa rin na mga gustong tumestigo dito sa krimen. So iginigiit nga ng abogado ni Bacoto na si Attorney Kimpo na talagang walang ugnayan. 4 na taon nang nakadetine itong si Bacoto at wala siyang komunikasyon mismo dito sa self-confessed gunman na si Escorial. So yan yung i-deny nila sa ngayon dahil yung unang affidavit kasi ni Escorial, sinasabi niyang tumanggap ng pera, hindi kasali doon si Bacoto. So binago niya yung kanyang salaysay at isinali na after 4 days itong pangalan ni Bacoto, which is ipinagtataka raw ng kampo ni Bacoto kung bakit nakasali na doon sa pangalawang salaysay yung pangalan ng nitong si Bacoto. Kaya nag-file sila kanina ng counter affidavit para pabulaanan yung naging pangalawang salaysay ni Escorial na kasali na itong pangalan ni Bacoto, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates nga na Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Department of Justice sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, nagpahiwatig ngayon ang Department of Energy na meron na namang paggalaw sa presyohan ng mga produktong langis sa susunod na linggo. Nagpaliwanag ngayon si Attorney Rino Abad, ang Director ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, na masyado umanong manipis ang supply at demand sa international market. Kaya naman ang indikasyon daw nito ay meron ding maliit na adjustment sa presyohan. Sa pagtaya naman ni Director Abad, posibleng umanong magkaroon ng kaunting oil price hike sa diesel at sa kerosina. Baka below o nasa 50 centavos, habang sa gasolina naman ay pwedeng rollback o price hike sa susunod na araw ng Martes. Sa ngayon ay hindi pa raw masigurado ang eksaktong presyohan, lalo na at hindi pa tapos ang trading ngayong araw. Napansin din daw kasi na bumubulusok ang demand, kaya ang Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC ay binabawasan na ang kanilang supply. Samantala naman sa ibang balita, dinipensahan pa rin ng Office of the Solicitor General ang kanilang proposed confidential funds na nagkakalaga ng 19.2 million pesos. Ayon kay Solicitor General Minardo Guevara, makakatulong daw ito para sa paggampan ng kanilang mandato bilang isang epektibong counsel para sa gobyerno. Kabilang sa mga tungkulin na ito, ang ahensya, ang reversion proceedings na tinatawag, yung naturalization cases at international disputes. Ginawa ng Solicitor General na turang pahayag matapos magpahayag din ng pagkabahala si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III kaugnay sa 9.3 billion pesos na halaga ng mga confidential at intelligence funds na inilalaan sa proposed budget sunod na taon sa ilang ahensya ng gobyerno. Kabilang dito ang mahigit kalahating bilyong piso at para naman sa 3 ahensya na walang kinalaman umano sa national security. At maliban pa rito ay pinuna rin ng senador ang paglalaan ng kalahating bilyong piso na pondo para rin sa Office of the Vice President at 150 million pesos naman para sa Department of Education na nasa kabuang 650 million pesos para sa confidential at intelligence funds sa ilalim ng Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Samantala, doon naman sa Kamara, si Speaker o House Speaker Romualdez nananawagan sa mga ASEAN members na magkaisa at bumuo ng isang cohesive, resilient, peaceful, progressive ASEAN community. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Nananawagan si House Speaker Martin Romualdez sa mga kapwa-miyembro ng Association of Southeast Asian Nation na magkaisa at bumuo ng isang cohesive, resilient, peaceful, and progressive regional community. Ginawa ni Romualdez ang panawagan sa isinagawang pulong ng ASEAN Interparliamentary Assembly kasama ang mga ASEAN leaders. Pinangunahan kasi ni Romualdez ang Philippine delegation sa AIPA kasama si Zamboanga del Norte Representative Glona Labadlab
Harvard. Binigyang diin ni Romualdez sa pulong na dapat pagsamahin ang kanilang mga hakbang sa pagbuo nga para maging mapayapa, secured at stable ang ASEAN community. Muling binigyang diin naman ni Romualdez ang strong commitment ng Pilipinas na suportahan ang AIPA para mas maging epektibo ito sa community building sa rehiyon. Nagbigay pugay si Speaker kay Chim Yab, ang chairman ng nasabing pulong at ang unang Vice President ng National Assembly of Cambodia kasama ang mga miyembro ng Cambodia Legislature at mga delegasyon mula sa ASEAN member nations. Sa mensahe naman ni Pangulong Bongbong Marcos, kinilala nito ang kahalagahan ng AIPA sa pagpapalakas ng kooperasyon sa pagitan ng executive and legislative branches of government. Samantala, aprobado na rin ng House Committee on Health ang panukalang batas na bubuo ng isang Center for Disease Control and Prevention sa bansa. Ayon kay Batanes Representative Ciriaco Gato, chairman ng komite, itinuturing na isang mahalagang legislation ang Center for Disease Control Prevention na bill na layong palakasin ang kakayanan ng bansa, tugunan ang health emergencies tulad ng COVID-19. Aprobado na rin sa komite ang Committee on Science and Technology ang substitute bill para naman sa pagtatatag ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Pamamahalaan ito ng Department of Science and Technology ang BBIP na siyang manguna sa pagsasaliksik tungkol sa virus at viral disease sa tao, hayop at halaman, gayon din sa pagbuo ng gamot at bakuna. Pakinggan natin ang pahayag ni House Committee on Health, Representative Ciriaco Gato. This consolidated substitute bill, my distinguished colleagues, took into consideration and gives way to the proposal of the executive agencies, especially by the DOH, which ultimately will be the very lead agency that shall implement the CDC. Therefore, the chair shall be calling on the DOH representatives later to enlighten the committee on the proposed legislation. Please note that the consolidated CDC bill is basically an enhancement of the 18th Congress bill, which the committee and the authors thereof continue to support. The chair would like to stress that the CDC bill is a priority bill of His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. and has manifested in his first State of the Nation. Pahayag ni Representative Gato. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, lumagda na sa isang ceasefire agreement ang gobyerno at More Islamic Liberation Front o MILF upang ipatigil na rin ang labanang nangyari sa Ongkayapukan doon sa may Basilan. Ito ay kasunod na rin ng deadly clash sa pagitan ng pwersa ng 101st Infantry Brigade Military at mga miyembro ng MILF Bangsamoro Islamic Armed Forces, itong 114th Basic Command na nakinasawi ng 6 katao, 3 sundalo at 3 miyembro ng MILF. Sa isang statement, sinabi ng Office of the Presidential Advisor on Peace Process, Reconciliation and Unity na yung naturang kasunduan nilagdaan sa pagitan ng gobyerno at Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities ng MILF at ng Ad Hoc Joint Action Group at Non-Violent Peace Force. Kabilang sa consensus points sa naturang kasunduan, yung agarang pagpapatupad ng ceasefire sa pagitan dalawang kampo, agarang implementasyon ng pull-out ng reinforcement ng BEF MILF na hindi residente naturang barangay. Dapat manatili din sa kanya-kanyang bahay ang grupo ng commander na si Huram Malangka ng MILF na mga residente ng barangay Ulitan habang inaantay ang pag-decommission sa kanilang mga armas at yung paglalagay ng isang composite detachment na kinabibilangan ng Armed Forces PNP at ng MILF para matugunan ang mga lawless elements at mapanatili na rin ang kapayapaan at kayusan sa turang barangay. At dapat din yung mga issue at concerns may kinalaman sa More Islamic Liberation Front dun sa bayan ng Ongkayapukan, agad na may ulat para agad na masolusyonan. Pinuri naman ng Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. ang ceasefire agreement at umasang hindi na maulit pa yung madugong insidente sa pagitan ng militar at MILF nang hindi na mabaliwala ang nakamit na major gains sa ilalim naman ng Bangsamoro Peace Process. Abangan pa ang detalye ng mga balita, sagot naman ng Bureau of Corrections Officer in Charge. Ito po naman sa aligasyon ng kontrobersyal na dating Bucor Chief na si Gerald Bantag. Samantala muna sa mga paalala.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Isyu may kinalaman sa employment ng mga OFW sa Cambodia, idudulog yan sa Pangulong Marcos Jr. May dagdag pang balita ang Bombo Radio Legazpi. Inaasahan na ang pagdalo ng maraming mga Pilipino sa isasagawang pagharap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga OFW sa Phnom Penh, Cambodia ngayong darating na linggo, Nobyembre 13. Ayon kay Bombo International Correspondent Melanie Lacwayan, ngayon pa lamang marami na mga Pilipino excited ng personal na makita at makausap ang Pangulo upang maipaabot ang kanilang mga hinaing. Kabilang sa idudulog ng mga OFW ang matagal ng problema sa pagkuha ng mga employer sa kanilang work permit at ang mababang sahod. Panawagan din umano ng mga Pilipino na mas mapalakas pa ang suporta ng embahada ng bansa sa mga kababayang nagtatrabaho sa Cambodia. Nabatid na isasagawa ang aktibidad sa isang hotel kung saan mahigpit ang ipatutupad na seguridad at cellphone lamang ang papayagang maipasok sa venue. Para sa akin na isang OFW din, maybe yung inaasahan ko na marinig din doon is like the support we are here na, bigyang pansin yung mga ibang OFW na kasama ko dito. Ganon. Ang bagay na naging pahayag ni Bombo International Correspondent Melanie Lacwayan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romeo Belardo Jr. para sa pambasang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bobo! Samantala naman, Senator Grace po ay iginit pa rin na mas gawing reliable sources daw yung mga litimong mga media sa panahon ngayon. May mga detalye pa niyan si Bombo Alaysa Eclarinal. Iginiit ni Committee of Public Affairs Chairman Senator Grace po na mas dapat gawing reliable sources ng impormasyon ang mga kumakatawan sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas kaysa sa impormasyon na inilalabas ng ibang mga vloggers sa ating bansa. Ito ay kanyang inihayag sa ginaganap na 48 Top-Level Management Conference sa Tagaytay City ng kanyang talakayin ng issue sa Broadcast Regulation and Press Freedom Prospects for Reform. Ayon pa kay Senator Po, bago bigyan ng franchise ang isang broadcasting company, kinakailangan muna nilang siguraduhin na ang kinatawan at opisyales ng mga kumpanya ay mayroong good track record at good liabilities. Anya, sa panahon ngayon, mas madaming mga media personals na naghahatid ng balita ay mas maganda na kung saan mas dapat pagkuhanan ng impormasyon kaysa sa mga sumisikat na mga online vloggers. Liban nito, Bombo Elmar, Bombo Ever, ang mga journalist din daw ay dapat napahalagahan ang kanilang role bilang tagapaghatid balita dahil dito ay mabubuo ang opinyon ng isang sumusubaybay na tagapakinig. Pakinggan pa natin ang kanyang dagdag na pahayag. It is really my pleasure to be here with you. Naging kaagapay ko ang KBP. Magmula po ako nag-umpisa sa serbisyo publiko. Sa MTRCB pa lang, pag merong issue, nandyan palagi si Mr. Nick Dao o si Mr. Basbanyo to help mediate. Kasi meron kayong code of ethics eh. And as a public servant, you're always, I feel, protected if the truth is on your side. And that's exactly what the KBP is trying to uphold and instill in its members. And even now,
as I chair the Committee on Public Services, what I want is an easy way for you to obtain your franchise. Because the more we have media practitioners, the more the truth and facts can be known to the public. Nilinaw niya din na hindi maiiwasan ang kompetisyon pagdating sa media, ngunit mahigpit pa din niyang ipinaalala na iisa ang layunin ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas na makapaghatid ng mahalagang impormasyon para sa mamamayan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, officer in charge ng Bureau of Corrections na si retired General Gregorio Katapang Jr. abay may buwelta doon naman sa aligasyon ng kanyang pinalitan na si Gerald Bantag. At may mga detalye pa niyan si Bombo Marlina Padiernos. Bumuwelta ngayon si Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. sa suspendidong Bucor Chief na si Director General Gerald Bantag. Kasunod ito ng mga aligasyon ni Bantag laban sa administrasyon hinggil pa rin sa kasong pagpatay kay Percy Lapid kung saan siya ay nadawit. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Katapang na hindi na raw niya maintindihan pa ang takbo ng pag-iisip ni Bantag. Una rito ay nagbabala din kasi ang suspendidong Bucor Chief kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil sa pagtitiwala kay Katapang dahil ito anya ay kakabagsak ng kanyang administrasyon. Ngunit ngayon ay inaakusahan naman ni Bantag ang Marcos administration na siniset up umano siya nito para sa layuning palitan ang lahat ng tauhan sa Bureau of Corrections na kanilang mga tao. Sa palagay naman ni Katapang, ang kanyang pagre-relieve sa mga tauhan ni Bantag ang ikinagagalit nito sa kanya. Pag-upo raw kasi niya sa Bucor bilang isang officer in charge ay agad naman niyang pinag-aralan ang sitwasyon at sistema dito kasabay ng unti-unting pag-asaayos sa irregularidad sa loob nito na alinsunod naman sa utos ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag. Hindi ko na siya maintindihan ngayon. Ang sabi niya muna, President, mag-ingat po kayo kay General Katapang, Ramboy po yan. Baka yan po ay kabaksak ninyo. Ngayon naman, parang biglang tumatakbo siya ng 120 kilometers per hour, bigla niya kinambyo ng paatras. Ano ba yan? Hindi ko na maintindihan kung anong takbo ng utak niya. And then, kaya siya nag-alis sa akin. Nung umupo ako, pinag-aralan ko estimate of the situation kagad kasi itong Bucor parang military rin ito estimate of the situation, essential elements of information and intelligence. So nakikita ko baka naman na pwede kong magkaroon ako ng free hand to put the people of Bucor na na-floating. Kasi ang lahat ng nag-occupy ng key position dito seconded. Walang alam dito si Secretary Remulla. Ang sabi niya lang sa akin, Greg, ayusin mo yung Bucor. Do whatever, anything you need to do in order to reform, reorganize, and make Bucor efficient and effective. And then help us in the investigation. So ang ginawa ko, nirelieve ko lahat yung mga commanders ng key position na BGMP. And then, yun ang kinagagalit niya. Bakit tinanggal ko yung mga tao niya? In the first place, key position yun dapat ang nagpapatakbo ng Bucor, mga taga-Bucor, hindi mga taga-seconded ng BGMP. Yan ang bahagi ng pahayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Samantala, bukod sa mga aligasyon na ibinato ni Bantag kay Katapang, ay tinawag din niya na kahihiyan, walang kredibilidad at dapat nang magbitaw sa pwesto si Justice Secretary Remulla kasabay ng kanyang akusasyon na si Remulla daw ang utak naman ng marijuana importation sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, 28 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. Ang oras na po sa atin na... The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Alright, madako muna tayo dyan sa Iloilo. May lechon na festival daw dyan ay para matulungan itong mga hog racers na nalugi ng husto. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Iloilo.
Magsasagawa ng Lechon Festival ang bayan ng Santa Barbara sa Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Dr. Daryl Tabuada, Iloilo Provincial Veterinarian, sinabi nito nang nasabing hakbang ang naisip nilang paraan upang matulungan na makabangon ang mga hog raisers na apektado ng African Swine Fever. Ang Lechon Festival ay isasagawa bilang parte ng isang linggong Kahiluwayan Festival o Cry of Santa Barbara. Ayon kay Tabuada, 100 at 20 mga baboy ang ihahanda sa Nobyembre 20 at ilalagay sa plaza ng Santa Barbara. Napag-alaman na isa ang Santa Barbara sa mga bayan sa lalawigan na apektado ng African Swine Fever at isa sa pinakamalaking pork meat producer sa Iloilo. This is an initiative of our governor to depopulate or to reduce the population of hogs within the municipality of Santa Barbara. With considering na marami tayong mga threat na matamaan yung mga baboy natin with ASF, ang ginagawa natin is yung mga negative Castor Nation, fun facts sa pagdiriwang ng Pasko sa Japan. Alam niyo ba na itinuturing na Festival of Love ang Christmas sa Japan? Parang Valentine's Day dito sa Pilipinas. Kaya naman kapag napaplano kayong mag-spend ng Christmas sa Japan, mapapansin na hindi na bago na makita ang mga couples na nagsa-celebrate ng romantic Christmas together. Habang ang mga singles naman ay nagpa-party at searching para sa love of their life. Sa ating Christmas countdown, 44 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Orlas 12, balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Hatagan naton sang nagakigo sining pagtamod ang concern sang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Lakip na diri ang mga motorista sumungman ang mga ginikanan sang mga estudyante, partikularmente ining mga nagabutho dira sa may West Visayas State University. Kalakip na diri ang Iloilo National High School. Nga pila sa mga concerned citizen nagpalabot sa ila sini iyang suwestyon nga dapat i-utilize ining Luna Street Lapas overpass para iyang hindi na magsagay ka untat tapos lakat, untat, lakat naman or stop and go ang mga salakyan sa tagsa sini ka pedestrian lane. Mayara sang kumbaga padayon bala ang flow sa traffic. Sa aton sini mga kabombo kay may duha ka mga pedestrian lane sa main entrance sang West Visayas State University. Kaga dito naman iya sa bahin karon sang Iloilo National High School nga tagsa sini iya ka rush hour hilabit pa ko na may klase or shall I say weekdays. Isa man ina sa nagatuga sa pagpugok sang dalagan sang trapiko sa area sang Lapas. Dugangan pagyati sa uluunhan lang dito sa aton sini nga mga kabombo. May adjustment man nga ginpatigayon dito ang Public Safety Transportation Management Office. Bangod man nga ongoing sa karon ang pag-redevelop sang Lapas sa public market. So ginalantaw diri sa mga motorista kag subong sa mga concerned citizen nga kung ma-utilize ining overpass, may ara sang tayuyon nga flow sang traffic sa area karon sang Luna. Kung madungduman pa ulihing ang gibuksan ini sadtong Hunyo tuig 2019 o galing kay TY naman ma-utilize ini sang husto bangod gani sa aton sin mga kabombo nga nag-pandemic kita kagagin paiway ang klase.
hasta iya tubtob sa sini nga mga tinionti do ay matalupang dan ini kag wala naman na magamit nga kung saan magaserbe kung tani isang dako sini nga impact in terms of traffic decongestion. Sa linya naton sa Sinimatinion si Public Safety Transportation Management Office Head Jack Kunlo. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bomboanay sa Udto, sir. Bombo Champ, mayong hapon, kagaming hapon gid sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Alright, what happened, Sir Jack, sa sining lapas or sa may Luna Lapas overpass nga do kasunod na bisang pandemya, dinuway ta naman ma-utilize ini para sa mga estudyante ta, Sir Jack? Yes, inject na Bombo Champ, no, kag inject na ambal, sa 2019, gin-utilize na nato na sang pagsugod na klase. Actually, survey na Bombo Champ, ang area, medyo daw damo-damo pa walang obrahon na Bombo Champ, no, because ang duha kadlagko, tatlo kadlagko nga puno dira sang lunok, daw gikaon yun na sang mga ugat ng lagko kag sa mga dahon na Bombo Champ, kag medyo may gugid ang babaw Bombo Champ, no, kay tungod nga sang ligad, not sure kung nakuha na Bombo Champ, may nag-i-star dira sa babaw. And then unlighted sa Bombo Champ, no, ang overpass walkway naton. And medyo may mga iban pang concern na kailangan i-repair Bombo Champ, no. Actually, gina-finalize ko ang report kay para ma-forward ko sa city engineer sa Bombo Champ kag sa city enro naton kay isa ina sa sa options nga ibalik. Aside sa ina nga mga concern sa Bombo Champ, last time abi ang tag-open ta sina, no, mga concern to ang ipalabot sa ato, no, ang panggabi nga buhi di mabutangan ta sang security sa area. Pero ang isa lang to ginapalabot kit sa aton sa mga parents sa Bombo Champ kado mabugat ba lang mga bags estudyante magsaka panaog. So abong man tong ila concern na Bombo Champ, no. But pero tina nga overpass kinubra ina para safety sa aton estudyante. Nag-injecto ina, no, para sa flow sa aton traffic dira sa area Bombo Champ, no. So ina actually is gina-review na namon para sa pag amat-amat sina tinlo kag pakaayo sa area Bombo Champ. Mga ano ni kalawig kung limpyuhan naton or i-repaint naton kay sa paghibalo namon na Sir Jack kagapon nakapamangkot man kami sa La Paz Police Station daw pahali naman dira ang mga liho-liho nga tiner dira sa ibabaw sang overpass or sa walkway naton na Mr. Kunlo, sir? Last time Bombo Champ, naghingiyo kita sa Bureau of Fire, no, displayan nato na ang babaw, bilogin ang overpass. But pero may mga iban pa lang concern. Actually kay ang problema sa Bombo Champ last time ito kataas ang iya bala side wall, no, nga kung gusto ko mag-agi siya hindi makita, no. Bombo Champ, but ang solution is pabutangan gid namon sang duty na personnel namon, no, halin sa aton Special Services Division, Bombo Champ, no, hasta 9 o'clock I think hasta 8 o'clock ang buhi sa night class naton dira sa area sa National High School. Ang sa west daw I think daw 8 or 8:30 Bombo Champ, no, ang last man. But tagitanaw naton nga sa gabi tawhay naman Bombo Champ, no, para sa safety. Kuning kaso ang ginubra naton last time is kung gabi daw ay naman naton na mobilize ang hapon lang. Kaya medyo magutok kita Bombo Champ, no. Kaya in fact na mamasyar kita gani, no, sa both schools prior sa pag-mobilize na Bombo Champ sang ina nga flyover, no. The last time nga kin-mobilize namon ina, no, nag-attend kita sa flag ceremony kag ginpathag naton sa mga estudyante ang importansya sang ina nga flyover, no, kag ginubra ina siya for the purpose ang duha ka dagko nga mga eskwelahan dira Bombo Champ. Alright, magluwas abi sa mga concern nga ti una madulom, ti mahapos ba lang na iya kay butangan sang suga abi sang City Engineer's Office. Ang mga parents naghambal nga ti nabudlayan ang mga estudyante kay tuman kadalagko sang ila sini iya nga mga bag mabugat kag do medyo mabudlay saka panaog dito, unlike nga kung direkta lang dira iya magtabok daw kalapit, but i-take into consideration taman sa Jack ang duwa sini ka mga pedestrian lane dira nga ti sinasaling ko nagagani kina sa intro ko ang amo nang factor nagapapugok sa pagdalagan sa trapiko granting nga may another adjustment dito sa unhan sa panayon sining redevelopment sang lapas sa public market, Sir Jack. Tuloy Bombo Champ, sa ina nga area nalipat lang ko sa exact nga laba
may tatlo ka pedestrian lane na sa area Bombo Champ, no? Ang diri sa may west ayun nga area. Kag sa Nasyo, no? Kag dito ayun sa may Baptist Church sa area Bombo Champ do sa Baptist Church sa dula na amon duwa ang bilin. Aside sina intersection niya dayon dito sa Westman, no? Pagto sa hospital and sa intersection sa PLDT, no? Ang ina siya do kalapit nga mga intersection plus may duwa kita ka overpass. That is why nga kung rush hour tigluwa kag sa aga sulod sa estudyante medyo bagot to siya Bombo Champ, no. But again, no, makanda kami luwat na gid sang consultation naman, no, sa aton nga PTAs both school sa Bombo Champ para nga prior, no, sa pag-implement naton para nga ma-will inform ang tanan. But ang repair ya Bombo Champ hindi magina mo nakadako ang amon na concern Bombo Champ kay do kadako na gid sang kinahanglan gid siya i-trim down or triman ang duha ka lagko nga lunok sa area Bombo Champ. Kaya na-cover na daw ang both sides sang hagdanan sang ina nga overpass, no, na-cover yun na Bombo Champ, no, kang in fact mga gamot di dito ara na sa sulod man sang overpass, no. So kinahanglan gid na siyang matriman Bombo Champ. And the last time nga conversation nga ma-recall ko Bombo Champ daw nabudayan kita kaya lain daw ba gina pangitaan ang specialty kay tibalaan naman naton kung anong ang lunok pala Bombo Champ, no. Hindi ko lang gid paghambalang namin ko. Pero doon muna Bombo Champ, no, sa mga storya sa aton sa Katigulangan. So, apon Bombo Champ, no, very critical da ang pag-trim gid sang duha ka lagko nga lunok Bombo Champ sa area. Kay do muna blahang ginahambal sa aton pero kakulodbaan Bombo Champ, no. No, do muna pero reaction. Do ka hagnop. Yes, do ga kung maglabay ka dira ani sa Jack do ga pralindog mo mo musna. Daw di siya wala mo Champ do ka mariit daw unang term gid actually Bombo Champ maginambal sa aton. So amo na Bombo Champ na muna ang mga concerns na nakita naton dira kag medyo ang repair hindi bagay mo nakadako Bombo Champ. Pero ang may suggestion dira actually nga tani ang wall Bombo Champ nga daw medyo panubunubuan kita daw ang kumaglabay kita Bombo Champ ang siyan kita of course si high school, no, hindi pa sa full grown nga population. So kung isa daw ang makita ulo lang mala Bombo Champ. Yes. Ang tawo, no. So kung way kabantay do kabudlay kung may magsaka, may matabo sa babaw, hindi mo dai nabalaan. Pero tanahon naton Bombo Champ, no, kung ano ang posible after nga mabato naton ng report Bombo Champ. All right. Pero ang benefits sini Sir Jack, luyag naton mahibaluan sang tuig 2019 sang ginbuksan ini gin-utilize ini, ano ang nanging benepisyo sini Sir Jack sa inyo nga observation? Nagdasig ang flow gid sa aton nga traffic congestion sa area Bombo Champ, no. Nag-increase gid ang iyang lagan Bombo Champ, no. So ang gidang benepisyo number 1 nakita naton, no, sa pag-implement naton sa last 2019 na Bombo Champ, no. Aside from that daw wala na gid man iba, no, kita yung purpose sa gina Bombo Champ para nga magdasig ang dalagan sa traffic sa area Bombo Champ, no. But kinahanglan pa namon i-clear kung nagdugang na kutaw da Bombo Champ kay after siya kadamo sang intersection Bombo Champ, no, after siya nang inangaton nga Lunal E. Lopez naton asa dito sa corner sa Villana, corner sa Del Carmen sa hospital dira Bombo Champ, no. Dodamo bala gagmay, no, sa San Jose intersection Bombo Champ actually isa sa amon nga traffic management plan isa daw ilibit na ang left turn dira during rush hour Bombo Champ, okay, from National High School up to dira sa area sang dako nga mall. I think may 5 or 5 ka mga intersection nga naga-left kita dira Bombo Champ, both sides, no, coming from Commission Civil going to Ilupes sa Luna Street nato na Bombo Champ. Alright. Sige. Sir Jack, siguro mag-update kami sa mga masunod sini nga mga inadlaw or weeks, no, agud nga makakuha kami sang dugang nga mga information kung ano na ang mangin resulta karon sang consultation, another round of consultation siguro sa mga schools and at parents dira agud nga ma-utilize inang overpass sa may Luna La Paz. Sir Jack, thank you so much for your time. Mayong hapon sa liwat. Bombo Champ, salamat man sa oras kag tiyempo permi ginahatag ninyo. Mayong hapon liwat. Derawavit si Mr. Jack Kunlo ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, naghambal ang head sa PSTMO, Public Safety Transportation and Management Office, nga nangin
beneficial ini sa mga motorista naton kay nagdasig ang flow sang traffic dira sa nasambit sini karon iyang area. Kay amo sining main purpose niya mo. No? Nga para dito maagi ang mga estudyante sa overpass. Una, para nga magdasig ang flow sa traffic. Ikaduwa, para safe ang aton siniya nga mga estudyante batok sa naman nga sahi isang vehicular accident. Mabungguan siya na abi, ma-sideswipe siya, no? Ining proyekto sa aton sini nga mga kabumbogin punduan sa aton sini nga gobyerno, milyon man ang balor sini. Ti karon kung hindi naton sini iya paggamiton, anong mangin pulos siya sini? Bulutangan lang na sang mga propaganda sang syudad sang Iloilo? Ginhatagan nyo lang sang espasyo ang mga tulisan nga mga sahi sang taho agud istaran? Ginhatagan nyo lang sang kay gayunan nga sagsag ang batasan sang mga pang vandalismo dira? Kung ang concern sa aton sini nga mga kabumbos sang kadamaan kay ti ang nagalabay kuno dira hindi kitaon, ulo lang ang kitaon, ti sa iban nga lugar sini may mga underpass gani. Kag kung maghambal ikaw underpass, hindi gito ya kitaon ang mga tao nga nagalabay. Tido hindi man delikado aw? Sa aton sini mga kabumbo? Sabahin iya sang pagdiliher abi sang mga traffic enforcer sa stop and go, sa pagpatabok sa mga estudyante sa pedestrian lane. Why kita sa question kay sa tagsa ka matagadlaw dira kita nagaagi? Makita naton dira ang sitwasyon kung paano magdiliher ang mga traffic enforcer dira sa aton sini nga mga kabumbo. Pero hindi man lang naton hatag sa isa lamang ka interes or para lamang abi sa mga estudyante and sa ila sini nga parents kaya hindi na mabudlayan, naalibyuhan naton ang kabudlay sa mga estudyante sa pagsaka, kabudlay abi sa mga parents kung ginadulong nila ila kabataan, masaka pa to kay kabugat sang bag. Pero paano naman yang mga motorista? Sabahin karon sa mga public utility jeepney nga sandig lang sa kadamuon sang trip nila ang ila siniiya nga sarang mangin income sa tagsa ka matagadlaw. Ti ang tagsa sini ka trip nagadepende ni sa oras ang ila sini nga biyahe. Ti kon may ruta sila nga nagaagi sila sa distrito iya sang Lapas, nagaagi sila sa duwa sini ka mga eskwelahan, sa aton sini nga mga kabumbo dalagko nga eskwelahan, so maganubo ang ila sini nga inoras sa ila sini nga posible trip kuntani bangod man nga maipit sila sa pugok sa dalagan sa trapiko. Sa nasiling ko na banwa, bisan ano panimo kaaga magbugtaw, kay amo na ang nangin habit subong sang kadaman, halos tanan nga mga ginikanan nga nagadulong sa ila sini makbataan dira nagaeskwela, aga pa ni nagabugtaw, ti ko magdululungan kamo dira, mapugok yapon ang dalagan sa trapiko. So there is a need. There is a need nga mag-service ang purpose inang overpass para iya, no? Nga magdasig ang flow sa traffic at the same time mabutang man sa siguro safety, mapasiguro ang safety sa kabataan nga hindi na sila iya nga magrisgo nga magtinabok pa. Kabalo ka mo banwa kung kaisa ang disgrasya hindi man naton mapakot mo. Tuod nga nagasinyas na dira karon ang traffic enforcer nga stop kay may patabukon siya. Kag kung may nagadali-dali to may nagahingagaw man iya karon nga salakyan.
ti kunti na rimalaso iya ikaw, orang imo sini nga bata, orang sino man dira nga nagatabo, sa aton sini nga mga kabumbo. Pilagi na ang magasto iya nga tion sang steps pasaka kag papanaog didto nga ang kabaylo sina pagpasiguro sang safety sang bata, sang guardian para mapahilayo siya sa ma-involve sa vehicular accident. Kag kung hindi ni paggamito naton ti why hindi ni siya mag-serve sa iya sini nga main purpose sa aton sini nga mga kabumbo. Ang problema karon nga daw nagahatag sa pagduwa-duwa sa pag-clear na dira, partikularmente sang gamot sining nasambit karon iyang ano gani na nga lunok. Oh, kay ti mariit kuno inang lunok mo. Sa aton sini nga mga kabumbo amo ning pahayag sang kadamaan nga mariit inang lunok nga kun tapson mo na kuno basi kun anong matabo dira sa imo. Tidipindi na iya sa imo sini nga pagpati. Ha? Pero sa karon sa aton sini nga mga kabumbo amo na gani hambal sang pila iya ka mga mangin alamon man kag mahambal naton abi in a practical way nakasaka nakalabot na gani ang tawo ido kagamo dito sa bulan. Oh, di mapati pakita sa sining mga mulumariit. Kaya ti kung tapson mo na kuno ang mga gamot sang lunok dira, posible pa iya nga makatuga sinisimo sang malain nga kung ano man ang kalainan nga madangtan sininimo. Naturalmente, ining kahoy nga lunok, nagapakita lamang nga buhi ini. Isa ka living thing, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, nga nagagrow. Tiya mo nang nagakapol nga mga ugat, kabahin pa na sang iya, sini iya, nga kabuhi. Pero, kung tapson ina, kung triman ina, sa aton sini nga mga kabumbo, hindi man abot silingon nga mapatay dayon ang lunok I-granting for the sake of discussion, kaya muna ang pagpati sang kadamaan, do medyo hesitant pagani si Sir Jack Magambal sang tinaga nga mariit. Now, ti pangitaan ta sang dabis-dabis sini nga Suruano sa dinto gani din si Bumbudyan ang kilala namon nga Merko basi kun pwede to. No? Taga San Dionisio to lang puno sang Bulawan ang iya sini nga liog. Oh, muna pagka-Merko niya. Anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, ang importante sinadri nga ma-utilize ini. No? Kay gingastuan ini sang pundo sang gobyerno, pinamalhasan ini sa mga taxpayer, sa aton sini mga kabumbo, dapat magaserbi ini sang purpose niya. Kay kung hindi, ti mangin kabahin ini sang white elephant. No? Mga white elephant nga project sa aton sini mga kabumbo, ining mga ginagastuan sang minilyon, tapos hindi mo man lamang mapuslan, why nagaservice ang iya sini nga kapuslanan? Amo ni siya ang ginatawag nga white elephant, kag ti uyang lang kita usik man kita sa pundo sang gobyerno Hindi bla? Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Sa nasiling ko na gani, kung problema ta suga, ti pabutangan suga Hindi bla? Kung problema naton yung may mga tao dira nga nagatiner dira nga ginahimo na nila listaran pahalinon. Kaya niya sang gobyerno. Oh. Kung may mga tao dira nga may mga malain sini nga buko, ti deployan dira sang police. Police visibility lamang sabat sina dira. Hindi bla? Sa aton sinimatag palamate. Pabantayan tagani ang mga tanom, no? Gintukuran tagani isang isa iya ka unit, Green Guards. Oh? Diba si kung makadugang naman kita dira unit, sa aton sini nga mga tao nga shifting sila kag bantayan ang overpass dira, pwede gid guro kaniya. Amo ni ganing go ambal tabla basta gusto pwede gid, pero kung hindi damo blibad.
Pero tibantayan ta niya kung ang doon development na dira sa may lapas Luna Lapas sa overpass. Oras naton 53 minutos na nakaligan sa takna ng alas 12. Pagbalik ta, update kita sa African Swine Fever diri sa syudad sa nga Iloilo. Sa takas to may mga nagkalamatay nga baboy. Ang City Vet maga-inspeksyon sa Zone 1 Takasaro kay tidinto gikunong una na record ining baboy nga nagkalamatay. Kag statement from the City Veterinary Office kung anong ila siniiya nga mga measures nga pagahimuon agod nga ma-contain ining posible kaso kay ginahulat-ulat pa man ang result sini. Pero kung maghambag ka may baboy nga napatay nga way mo malang inlampusan, way mo malang gindudo, way mo malang ginihaw, way mo malang slaughter. Lain na inaiya nga istorya karon nga daan nga may existing African Swine Fever diri iya sa Iloilo. Balikan nato nini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kung indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubos Kaligad sa tatna sining launa, balik sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. May mga nagapadalagan ni diri sa mensahe sa aton nga nagapayag nga sinya katulad sa amon diri bala Bombocham sa may Missouri. Do mo amo man ang natabo diri sa may skywalk or overpass sa may West Visayas State University kag Iloilo National High School. Kaya mga staff ko no to, mga faculty kag mga staff dito nagpamatok nga magamit sang skywalk. Pero kung naglabot pero may natabo ko nga insidente nga may mga nabungguan sini nga mga estudyante way man kuno naghiposipos man lang mga tawag siya ni mga faculty kag mga staff. Isa pa gid sa mga ehemplo dira sa may diversion road. Inaga-comment diri pila naton ka mga kabombo sali nila nga
sa Diversion Road ang Bumbutsan, ti pinatindugan na nila sa skywalk. So nga tining mo yung kakita iya sang dalan nga 8 lanes tapos may pedestrian lane. Ti ang tawo hapos gatinamad sa iya sining nga pagtinamad nabutang iya pa sa langalang iya kabuhi. Ti kung may mabungguan dira, ti salabton sa driver sa aton sining nga mga kabumbo. Muna gani hambal nila nga ti dira lang kami sa Pilipinas nga kita sang 8 lanes nga may pedestrian lanes nga ginabutang. Tinagayom-yuhom lang to mga kabumbo naton sa iban sini nga pungsod nagahambal nga do kasubong ko ng mga manol taga syudad sa nga Iloilo. Mabalaan nga ni sa mga taga Bacolod ni ano ay naman nga kantsaw ang magyanta sa mga taga Bacolod. Sa aton sini nga mga kabumbo. 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ta si Bombo Peter Jan Bayeska. Anong lihok dira karon sa bahin sang Takasaro, barangay Takasaro, kasunod man sang pagkapatay sang pila ka mga baboy dira sa may Zone 1, kag ginapatihan nga mga nagkalamatay naigo sang African swine fever. Sa payag pa sang alkalde kagapon siningadlaw ti hulaton ang duha ka mga inadlaw agod nga mahibaluan ang resulta sang mga blood samples nga ginkuha sa sining mga baboy dira sa may area sa Takas kag ginpadala sa Bureau of Animal Industry. I-check nato na si Bombo Peter Jan Bayeska. PJB Master, sa report please kami. Nagasugod na diri Bumbutsan to ang unang adlaw nga pagpatigayon dira sa pag-inspection man sa aton nga city veterinarian kaya kita naton dira nga nagapatigayon na sila sa pagalibot dira sa may barangay Takas may distrito iya sang Haro ang ining salakyan sa city vet naton kay recent time ti nagahimo man sa lihok diri karon ang mga barangay official sa pagpanguna man diri ni Kapitan Joseph Pural nga ako ang pila dira ka mapumuluyo naton kung sino dira ang nagkalamatkan iya sang baboy kay na dito sa pagsikyarta may nag-confirm dito Bumbutsan si certain Jamie ang natigada to dira na interview Bilya ang apelido pagkatapos may isa pa dito nag-confirm nga isa man ka na yun yang baboy ang nagpatay ang dares nga iban sina diri sa ila. So ang way nagako kung bala may iban pagid dira nga nakalamatay kag amo na karon ginatumod diri sa city vet naton para balaan kung bala pilagid ang kabilugan nga nagkalamatay nga baboy dira sa ila sininga barangay. May iban dira Bumbutsan nga mga baboyan nakita naton dira kay nga daw may gahingagaw sa pagpagwa asang mga baboy wala nato natumod kun atong dapat nga daw mga carrier blane o kun may angkar-angkar sa kilid ang nagapatigayo dito nga nagakarga sa ila sini mga baboy man pero hindi dira partikular sa area sang Zone 1 para ila kung in kaso iba ko ng Zone 1 ang pagkatutukan ang iban nga sunad dira so hindi panapiktuhan kung in kaso man magwa ang blood sample kag ginaathan naton nga way pa dira nagwa ang resulta so ginahulat pa lang Bumbutsan ang iban gid nga mga baboy dira way pa makuhaan sa mga blood samples ka base sa pagka-confirman sa nga tagsa naton kung mapumuluyo kay nagbalik man sa normal ang sitwasyon sa mga baboy matapos nga daw ang area dira sang lugar sa nagkalamatyan Bumbutsan ang daw ginpang-disinfect na pagkatapos ang napanglubong dito nga mga baboy so liwat gyud panglubong tong do manabaw sa balang resulta nga nagasungaw dito kag dito ra sugod ang reklamo nga may natumod nga may nakalamatay dira nga baboy ilabi na gining na yon. May isa dito ka residente kina nga nagpabalibad nga magpa-interview sa aton nga nalanusan kunong baboy but silingon sa 5 ka nagguwa sa taguangkan sang asang do na yon kalima ang nabuhi tapos may ara nga idit nga daw dako may diya ma-deliver amo to nga napatay Bumbutsan sa sulod sang tiyan amo to gibangdan sa kumpano nga napatay man ang iya na yon pero daw una to nagbatsag sa paghilanat hasta nga daw aluya siya hasta nga napatay kag dindesisyonan na lang nila nga igalubong ang ining baboy dira Bumbutsan so kalabanan majority gid sa pumuluyo naton
ang nag-depended bumbutsam sa pagsagod sang baboy, dira mismo kag masabiti backyard, ang iba nagasagod sang napulo, may ibang to gani nga mga may yubo-yubo na siya nga nagadangat sa tagsyam ka bilog, tapos may mga nayon sila nga nagabulusong, amo nang isa ka kabalakan nila nga kuning kasugid man, kabay kagina pangamuyo nila nga hindi magwa ang resulta, nga pamalapian diri bumbutsam lang nga hindi iya positibo sa African swine fever ang ginabatyag sa mga baboy ladra sa area sa Barangay Takas sa distrito sa Haro. Sa dugang balanong nga pagpasilitate sila Kapitan Jose Pural naga-director daw gin ako ng atensyon na kina ni Mayor Jerry Triñas para ma-facilitate dira kag may hibalo ang pagtumbod sa mga city vet naton sa mga baboy dira particular sa area sa Barangay Takas Haro. Yari sablaw sa aton sa dugang mapahakig ang utan Bobotsam. Ako PDB no sang ideya kung may lihok na sila kag kung saan o din nila itis ang mga baboy nga nagkalabilin diri sa akon nga barangay. Ako gaulat man lang sang ilang order diri sa akon no kag dugay-dugay makadto ako gani sa opisina sang city veterinarian kag dito sa City Hall para at least mabalaan ko kung ano nga akon dapat pagaymuon diri sa akon nga barangay Bumbo PDB. Pero may initial nga coordination na sa imo do kuan sampo kuno kap. May plano na sila, nagambal sila nga ang nabilin nga baboy no nga wala na patay, siguro sa drang area kuha nila sang sample para maibaluan nila kung ang napatay gid man abing mga baboy affected yan sang isip o hindi. Ang area nga dikap sang Takas kung tan-aw naton malapit diri particular sa Zone 1 sa slaughterhouse no ang lugar nga na. Ang natindugan sa slaughterhouse nato na Bumbo PDB dira na sa Takason 1. Ang ining mga ang area nga napatyan sang ining baboy diri na yun sa pangigadon sang suba naton Bumbo PDB. Ang distansya niya siguro mga 1,500 meter siguro Bumbo PDB halin sa slaughterhouse pakadto sa ining sa lugar nga kung sa diin may napatay nga mga baboy. Way man ato na pangayo ka basig may nakasulod na dako nga pikto sa barangay mo ba amo ni ka slaughterhouse da na pa din no. Amo ginaapo Bumbo PDB ang inalantaw naton nga kon halimbawa nga pagtest ini sang city veterinarian kag magpositive dako gining problema no diri sa akon nga barangay. Iti siyempre madulaan gid pangabuyan ang aton nga mga pumuluyo. No te amo man lang ila pangabuyan pagsagod-sagod sang baboy, te amo sina hindi na sila kasagod sang baboy kag wala kita kabalo kon halimbawa magpositive ini sa isip kag kun ano ang desisyon sang aton nga gobyerno sa mga baboy nga nagkalabilin Bumbo PDB. Dahil isa pa guro pag-transport sa baboy dalo sa slaughter cup mabaharman siya no. Ti muna ang wala ta na ibaluan pa Bumbo PDB no kay ti siyempre may nagauyat man ang ahensya sang gobyerno kung ano ang dapat nila imuon kung in case gid man kaso nga mapamatud-an nga magpositive diri ang nabilin nga mga baboy sa isip diri sa akong nga barangay. Walpi Bobotsam si Kapitan Joseph Pural. Ang area sang Zone 1 before ka magtabok sa stoplight bala Bobotsam. Sa approach sang Taytay Way pa kadto dito sa slaughterhouse. Dira gid sa may pangpang may access road na sa left side. Tapos simentado marato sa sulod to sa area ka Zone 1. Pag-abot pa sa tangan sang Taytay da sa left side may mga tangkal dira Bobotsam. Hasta dito laka man to ng balay kun tawo naton. Pero do kalabanan gid daga sa lagod sang baboy ang mga pumuluyo naton. Kung pagbulubanta guro masilusubra sa 1 kilometro pang distansya sa 1.5 kilometer guro pagbulubanta naton at matabok tay go way ka dito sa area sang Takas slaughterhouse gid daw man pagbulubanta naton dira so man ang isa ka ginatanaw sa karon way pa man si paghugot yung pagbantay gid ang barangay kag recent time ti ang city agree naton o kun ang city data dira kay nagahulat lang sang resulta sang blood sample nga magagwa kung ano giman diri Bobotsam ang resulta pero tago naton ka pangabay si pamuluyo kag pangamuyo nilagto kina sa pagingangot nga pangamuyo gid sila sang hugot nga kabay lang na patay sa hilanat o kun trangkaso o kun bughat o nalanusan ang baboy na Bobotsam hindi lang sa African swine fever ang ginasuprer nga balapihan ko paano kalamatay ila sila nga baboy Bobotsam. Alright, pero
ang area sang takas hindi bala master may alagyan dira nga sarang iyang pwede magyan sa mga salakyan nga makalapos ikaw sa Banwasang Uton, Banwasang Leganes, damo na siya sang interconnected nga mga dalan nga sarang ikaw nga makapanglakton kung hindi ako magsala, di ba? Oo, kung diri ka mag-agi iya sa may kundi ang takas, pwede ka makaagi to from Kitinsalas area, direkta mo na, malabay ka dira sa may Mia, ma-direkta sa intersection sa may stoplight na yun, bala? Do Circumferential Road na. Kung magliko ka left side Circumferential Road, way to Aganana, makasarang ka mga cross sa Circumferential Road, Bumutsam. Pavia. Way ka dito sa area sa Anoblas, direkta ka sa may Bangga, ano ginanada sa Ibawa, Norte, Dampi. Bangga 5. Direkta ka din sa tuo nga side, kung ara ka na sa may Ungka, Dos Pavia, Aganan, way ka na pagkanto sa Pavia. Aha. Amo ng dalan. Pero kung mag-cross ka pagkanto sa Slaughterhouse, ang lusot sila, way maghapon pagkanto sa Pavia area, Bumutsam, lusot kila sa plaza to. Aha. Amo ng dalan, dira karon may mga interconnection ng mga dalan kung tanaw nato na pero ang pinakalabing mahapos na sa nasiling pinakaina sa aga sa pagpangusisa ta ang ilang nga ginapangabay Bumutsam kay bagod yung masabi ang mga tao dira particular kay bagod nga sa pangpang sila kasuba sa piyak to suba man may connecting mga dalan pagadto dito sa piyak man di masami kung nagtaas ka grabe dalugdo sa tubig labi na gito sa after sa pag-strike ni Typhoon Paing Bumutsam sos kadamo sang baboy nga nagalulutaw kag mga kung ano nga sapat na kaya duwa na ba si Iban na patyan baboy ginaitsa lang sa suba Bumutsam Tamo pa ginang isa sa mga dako nga posibilidad pero ang tabok ya sini master ano na nga barangay kaning kada sa tabok sang suba bala sa tabok suba ay magapon katakas iya mangyapong katakas kay malapad ning takas haro mo no iya ka sunto na da kaya daw tatlong lang kasunang kabilugan ng area nga sakop sa Takasaro por malapad din mga nag-area nga sa kupa nila dira iya sa karon alright sige so manawala po natin kung ano resulta iya ka resulta sang blood sample dira pero ang city vet na pero kapatigayo na dira una gintang tantagan sila sa mga disinfectant Bumutsam sa tagsa katangkal nila para mapasiguro gid nga kung may mga virus kung ano dira matigayon iya mapatay sang disinfectant kay panghatag sa city vet naton address area sa barangay Takas sa distrito sang Aro. Alright. Para sa magdalagan sa papanay sugto ini grabe sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Dilo. Basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo Peter John Bayaska PJB Master sa imo sini iyang follow-up report. Ang pahayag sang tag-iya sang napatyan sang baboy kay nalanusan. Magsiling kabing lanos ining isa sa mga pagwaon niya kuntani nga bata niya nga idik ang wala na tigayon nga makagwa or dito mismo sa iya siniya nga tagwangkan napatay. So makabig ina nga makamamatay man sa bahin karon iya sang nayon kung hindi ina makagwa sa aton sini nga mga kabumbo. So muning isa sa mga nakita nga rason sang tag-iya kag gina-discount niya nga ang nayon niya nga baboy napatay samtang nagpakita sang simptomas sang African swine fever. Pero para nga makasiguro, may lihok ng city government. Nagkuha na sa blood samples, may mga inisyal na nga napadala dito sa Bureau of Animal Industry. Agod nga mapasiguro naton kung bala infected sang African swine fever. Isa sa mga nakita pagid sang mga pumuluyo sa area sang Takasaro during sang Bagyo Paeng, kunti nagtaas ang tubig sa aton sining mga kasubaan. May mga areas ngang aton siniya nga suba konektado man sa suba sa mga kabanwanan. Just like ang Bachano River.
Kagang iban pagid sini nga mga suba nga konektado man dira ang suba nga ari diri sa syudad sa nga Iloilo. So sandig sa account sa mga pumuluyo, hilabi na gid ang mga nagasalagod sa baboy sa kilid sang suba. Yang problema sinikuno nila damo to sa mga kasapatan nga nagkalamatay, may mga baboy man sila nakita, ting ginakulbaan nila base adtong mga infected man iya nga baboy nga ginpanglubong nagkalaanod. Or kung hindi man, ang iban sini, posible, ara astang kalway mahimos, di man niya infected, pero nanod sa tubig baha. Pila lamang ini sa mga lantaw nga possible scenario, but ang siguro iya, ara sa result sa blood sample. Sa aton sinikaron nga mga kabombo. Samtang nga ginahulat ang blood sample, ano ang panugyan sang city vet? Anong ila siniiya nga mga measures agod nga ginaantisipar taman nga posible African swine fever ang kinamatay sang nayon? Anong dapat nga himuon dira sa subong samtang nga ginahulat ining resulta? Standby kay may rejoinder report diri si Bombo Angel Tan. Para iyang mapalinton man sa aton sini nga mga kabombo, at the same time sa mga nagasagod pagid iya sang baboy. Now, malapit man dira sa takas, malayo man sa takas, nagakadapat nga sa mas temprano pangatsimpo makapreparar kita, may baluan ta na kung ano aton sini nga buhaton. I-check tabi si Bombo Angel sa yaman sini nga rejoinder report. Bombo Angel, sa report, please come in. Bombo Champ, ginakabig nga isolated case ang kamatayon sang isa ka baboy sa Takas, Haro, Iloilo City, Bombo Champ. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Zuzette Lial, Veterinarian for sang Iloilo City, Office of the City Veterinarian, iyaging pahayag nga kahapon ti ginpahibalo sila ni punong barangay Joseph Pural nga ti may isa ka na yun nga napatay sa iya nga lugar a Bombo Champ. Apang suno kay Dr. Lial, nalubong na ang baboy sang ging report sa ila nga opisina. Tibang sini hindi na mahimo nga makuhaan sang blood sample agud matumod kung mayara gid man nga mayara ini nga African swine fever, Bombo Champ. Suno sa natungdan ginapanugyan man niya nga ang punong barangay nga likawan nanay ang pagpagwa sa mga baboy halin sa nasambit nga area, Bombo Champ. Antes sinisuno sa natungdan, una na sila nakapanagtag sang disinfectant kasunod man sang pagkumpirma sang kaso sang African swine fever una dito sa Banwa sang Uton, Bombo Champ. Ging disinfect naman suno sa natungdan ang infected nga tangkal sa diin napatay ang nasambit nga nayon. Mangin ang mga kaiping sini nga hog racers ang ginghataga naman sang disinfectant kaga nagpanugyan man si Lial sa mga hog racers nga mas ahugtan pa ang ginahimo nga biosecurity measures, Bombo Champ. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Dr. Zuzette Lial sang aton ma-interview. Ang test naging himo sa dito sa patay nga baboy, Dok, yung paidalom ini siya bala sa blood test? Ay, wali naman nato ma-test siya kay patay na. Kag nalubong naman. Report sa aton lubong na, nalubong na. Okay. Paano, Dok, ang iba niya baboy? Once mag-manifest, man bisang parang luya kung pag-report sa inyo o muna pag-blood test ninyo, Dok? Then, maano pa kita, ma-surveillance kita. So, to clarify, Dok, so bali, hindi na ipaidalom sa blood test ang baboy nga napatay? Oo, hindi na siya makuha. At dapat nalubong naman to siya. Oo. Hindi na siya, hindi kita kakuha blood sample. Bombo Champ, nabatian ta ang nanging pahayagman ni Dr. Zuzette Lial, ang Veterinarian Force ang Office of the Veterinarian diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. Alright, so party karon dira iya sa barangay anong ginahimo nila sa mga pumuloy anong ginbilin dira nga mga posible himuon sa mga pumuluyo or sa mga nagasagod dira sa baboy, Bombo Angel?
So far Bombo Chap, atong na-mention na rin natin yung disinfectants, ti aging panagtag nila na ahead of time paman lang. At the same time, ti ang padayon ang pag-monitor, paglibot sa nagkalain-lain ng City Agriculture Office Bombo Chap. At the same time, ining office sa City Veterinarian, nagapanagtag sila ako nagalibot man, miyara nga ang sa agriculture bala Bombo Chap. Sila din kapanghatag sa mga leaflets, just like sa gihambal sa ato ni Mr. Inigo Garinggalaw. Sila ang nag-educate sa sining mga pumuluyo sa kung ano ang ining African swine fever, kung ano ang ila himuon. Ti ang sa City Veterinarian, sila ini naman nag-inspection. Ti ang hambal sini ni Mr. Garinggalaw sang ato na pag-istorya sa iya last time nga ti ang mga kabaranggayan ang ginaba tugyanan gid nga mag-function nga sila bla mismo Bombo Chap nga bisan wala na anay subong sang border restrictions so kung nagabantay sa kada borders Bombo Chap nga ti ang mga kabaranggayan sila ang mangin responsable agud nga ilibuton checkyaron ang mga backyard nga hog raisers agud lang tawon nang i-monitor kung miyara na gid man ni mga baboy nga ti nagabatsyag sang hindi maayo Bombo Chap kag gilayon kag i-report ini sa natungdan kay kung pabuyan-buyanan bra Bombo Chap ti iniway taman ginapangayo nga maglabot tabi sa first case gid man sa African swine fever ti amo pa lang na dra mismo sa pinakaumpisa o kunya pinaka first step pa lang Bombo Chap ang kabaranggayan nga mag-function ini according sa aton papakig-angot man sa city government Bombo Chap. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Ang aton lang man sinadre containment kag prevention mo. Kay hindi naton gusto nga makatulad sa iban siniyang lugar or banwa sa probinsya sa Iloilo nga nagalibog karon ng ulo sa pagdeal sang African swine fever. Dugangan pagid sini sa aton sini nga mga kabumbo nga naghilapit kita nga daan subong iya sa holiday season sa paghingapos sang Nobyembre kag pagtika sang bulan sang Disyembre, no? Ekspektaron ta kuntani ni ang demand sang karne sang baboy ang magasaka. O galing kay ti sa mga areas nga kung saan may kaso sang African swine fever, ekspektaron taman nga ti damo ang makangkon sang luces or pagkapierde. Bangod man sa pananglitan iya nga kung may konfirmado sini nga kaso dira sa aton sini nga mga kabombo, ti wagin sa may mimo ang tag-iya kung ti pamatsyon kag ilubong ang iya sini iya karon nga mga hinuptanan sini nga baboy. Magatuga man ini sang kapirdihan karon niya sa iya sini nga nga kapital kag investment. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti nagakadapat sini nga magulang ang aton nga mga opisyales sang gobyerno para iya nga matagan sini nga kigo sini nga pagtamod ang problema tuhoy sa African swine fever. Kag gapangabay kita sa pumuluyo para nga hindi na magdata, hindi na maglapta, kag hindi na magdamo ang kaso, kooperar kita kag magsugid kita sa minatuod. Hindi naton pagtabon-tabunan, na ibaluan naton iyang mabudlay kag tuman kasakit kag ti kung kaisa ti amo na magatuga pa sang anxiety kag depression. Ang pagkaputo mo iya sa baboy kon pamatsyon kag panglubong lang imo sining baboy. Sa imo man siniya nga gasto. Pero ti kamigon mo na lang inangabulig mo man sa imo isig kapariyo nga baboy, nagasagod iya sa nga baboy, kag nagasalig man dira iya sa posible mangin income niya sa iya sinihunuptanan sini baboy, sinaguran sini nga baboy para nga hindi na mahalitan or hindi na maglapta, hindi na magdamo pang mahalitan sini African swine fever. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Naglahuganay kami ganis ang kilala ko sa kapihan bala Bombo Crisilugo. Kay siling sa amigo ko, siling niya, dali lang yun bala Bombo Pila nakabilog ang pinamatay siling nga baboy kay pinanglubong man. Siling ko kung tipon-tipunon, basi kung labot naman sa klibo Sinya to no? Mga isa naman kalibong baboy nga patay kagin lubong no? Di siling niya sa kon niya, paano sila ginapatay na bay? Kung mabalaan na bing infected ka African swine fever? Di siling ko, sandig sa kon siling nga pagpropamangkot sa mga kilala tang nagasagod ka baboy, ginakurinte.
ang iban hindi masarangan sang kurente ginalampusan ka maso ila sini nga ulo. Sinya yabaw. Sus Maria kagusip. Ti ambal sa migo kos kapian. Sinya tinuway nakita na kabati isang tiyabaw sang tiyabaw sang mga animal rights advocate tao. Samo sini nga kay gayunan, samo sini nga plastada nga ginapamatay ang baboy, ginakuryente o kung ginalampusan sang maso sa ulo, ginahaboy kay ginalubong. Sa pinsar kos liko tuod migo tuod duway sila ga pabatsyag sing sang migo ko sa kapian sinya ti lantawa ba lang natabuo sa may distrito sang Mandurriao. Sinya ti ginreklamo to ang City Vet. Partikularmente si Dr. Tomas Fortesa. Grabe ito nga sa puti siya kay nga kunugin pamatay ito ang mga layaw nga ido kag totoy. Ti sa interview, dadumduman ko sa interview sa Mumuradyo kay Dr. Noel Fortesa, hambal ya, Dr. Tomas Fortesa, hambal ni Doc. Sinya ti rabid na to bumbutsam, why na to sang bulong. Ang ido, kung magrabid na, why na nasang bulong, ti i-put down mo na gid lang ina. Sinyaw taton mo na lang ginang iya, sining agoniya. Sang sa may makagat pa inadara siya, kag makahalit pagid. Di makamamatay ning rabies mo. Ang virus ng rabies, makamamatay ni. Ti why na nabulong, ti ang African swine fever, wala man isang bulong. Ang bulong sinadre, para nga mapungga ng paglapta, pamatsyo na lang baboy kag ilubong. Ti ginakurinti, ginalampusan sa maso. Mga animal advocate subong do ipos-ipos lang sa aton sinimatag palamat. Way kitak bati nga ginkundinar nila niyaw. 30 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik ta! Initial assessment sa banwa iya sang aninii matapos nga gintayog sa 4.8 magnitude galinog ang nasambit sini karon nga banwa. Lakip na sinadri sa aton man sini panay nga pagpangalagad. Istoryahan taniyo kay tuturon kuno iyan ni City Councilor Johnny Yang ang pagduso sa ordinansa nga i-promote kag protehiran ang native chicken diri sa syudad sa Iloilo. Lakip na ang tubig galito nga timpla laging gamit sa pagtimpla sa buko pandan Diyos nagpositibo sa ikulay kag kuliformo. Balikan nato nining mga dalagko pagiging mga impormasyon sa paday nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang importante nga mga panumdum. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom, ay dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya Sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombot Shama Blanco Hover. Gin kakibot gid sang mga taga Banwasang anini kay ditong ila dito ang epicenter sining 4.8 ta magnitude nga linog. Nga kung sa diinti direkta sini nila na batyagan ang pagtayog. Tipila ka edifisyo sini ang nagpakita sang litik. Lakip na diri ang isa ka simbahan kay pila ka mga establishmento komersyal. Nakuhaan pa sa closed circuit television kung paano pagtayog sa isa iniiya ka establishmento komersyal. Nga kung sa diin ang nagaipingay sini nga salakyan sus do katulad ng do kaangay nila mga masang-iranay ning kilid nilang duwa. May ara man sang do pharmacy, do butika nga pagkabatsyag sang tindera or pharmacist nga nagtayog sus nagkuripas na yon lagan ini. Check tabla si Bombo Ria Mumlan direktamente sa probinsya kang Antique sa Banwasang anini. Bombo Ria sa report please come in. Siyag tuhoy sa nagtayog nga linog subong nga adlaw sa anini Antique Bombo Cham no una ini nga nabatsyagan 7:16 sa aga. Sunod 7:21 kag ang latest 7:36 AM. Sa interview sa Bombo Radio kay Michael Tolentino, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 3 sa probinsya sa Antique, iyagin pahayag nga magnitude 4.8 nga may intensity 5 ang nabatsyagan sa Banwa sa anini Antique, samtang intensity 1 naman ang nabatsyagan sa San Jose Antique. Sunod sa natungdan, may report man sila nga nabaton nga may mga cracks man nga visible sa simbahan kag munisipyo sa nganini. Dugang pa may crack man sa river control sa barangay Talisayan sa amuman nga Banwa. Gin-suspende naman ni Anini Antique Mayor Honorable Max Phil Policar ang suspensyon sang klase sa tanan nga level sang pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan sa Anini. Sa dugang nga detalye aton pamatian si Mike Tolentino, Local Disaster Risk Reduction Management Officer 3 sang Antique. Regarding kay ilang report ma'am, mayara kita sa reported ng earthquake occurrence ma'am sa location niya sa Anini Antique. So may tatlo ni siya ma'am ka-recorded ng mga earthquake. Nag-start siya sa 7:16 tapos sa 7:21 kag 7:36 sa aga. So ang pinagad niya ma'am nga nabatyaga nila ma'am amutong nila ma'am sa alas 7:16 ma'am nga may magnitude 4.8 with intensity ma'am 5 sa Anini kag 1 sa San Jose. So base ma'am sa among mga monitoring especially sa Anini ma'am no, may ara ma'am sang reported ma'am nga cracks ma'am sa Anini Baroque Church and sa Municipal Hall na ano man no, na visible man ma'am ang mga cracks dito nga nakitaan. And nabatsyagan dito ma'am no ang pagtayog ma'am because may mga grocery stores ma'am ang ila mga naka-display pa lamang mga items na galadagdag. So continuously ma'am ang amon nga monitoring ma'am coordination sa affected municipalities at the same time sa mga neighboring mga towns ma'am no sa Anini, Tobias Cornier, Samtic and San Jose ma'am. So far ma'am ang may reported mga may mga reported mga ano ma'am due to earthquake ma'am amuto siya kay na ma'am no. Pag in-report man ma'am nga may crack ma'am sa minimal crack di siya ma'am no sa may slope protection river control ma'am sa may barangay Talisayan.
So gin-refer naman ni siya namon ma'am Yes, sir. nga ano Sir, ang barangay ngayon, sir, sa diin siya nakalocate, sir. sa Talisayan na linii ma'am ang river control. Oo. So bali ma'am ang amo ni siya ma'am gin-refer na ni siya sa namon sa DPWH kay project ni siya ma'am sa DPWH para mag-conduct ma'am sa in-depth assessment ma'am kag precautionary measures dito sa area. At the same time, ma'am, ang mga municipal engineers office naton kag mga NDRMO ma'am nagkakandak sang continuous monitoring kag assessment ma'am sa ibang pagit ng mga lugar. Base ma'am may ara pagit sa mga apektado bala ma'am nga mga infrastructure kag mga other ma'am nga mga buildings dira sa affected niya area ma'am. So far ma'am ang classes ma'am is suspended ma'am sa tanan nga level ma'am dito sa municipality of Anini ma'am as declared by the municipal mayor Honorable Maxfield Policar ma'am. So Anini lang sa nag-declare nga suspension sang klase. How about sa iban nga mga areas man nga naka-experience sang linog, sir? So far ma'am ang effect niya ma'am diri sa San Jose ma'am wala man gid siya nabatyagan ma'am kag sa iban nga neighboring towns sa Tobias Fournier ma'am muna siyang ang lapit ma'am noong tupad sa nanini kina monitor man namon ma'am no kag coordinate ang LGU so far ma'am wala man sila ma'am sang reported ma'am nga incidents relative sa occurrence of series of earthquakes ma'am sa kaina sa aga ma'am. So far ma'am ang nanini pala ma'am ang may reported ma'am nga mga incidents regarding sa linog. So continuously ma'am ang amon nga monitoring ma'am by and by sa LGU to report ma'am kung mayara sila sa mga significant ma'am nga mga report or impact ma'am sa natabo nga linog sa subong adlaw ma'am. So Sir Mike, ang crack sini sa Baroque Church crack lang pero may ara man mga buildings sir nga nag-collapse mga kalsada sir may mga nag-crack man. So far ma'am wala man sang report ma'am as of now. So amo na palang gid ang na-report ma'am sa interim o anini ma'am kag sa DPWH man ma'am. Moto kay na ma'am ang river control ma'am sa barangay Talisayan anini ang Baroque Church ma'am may visible cracks ma'am dito sa amo na nasambit nga simbahan. At the same time ma'am sa municipal hall and mga several houses ma'am. Wala pero sa several houses ma'am wala pa natukoy ma'am kung pilagid sa balay ma'am ang na-report. Oo. Wala sa may napilasan so far sir? So far ma'am wala man ma'am sa mga reported injuries ma'am or casualties regarding sa nabatyagan na linog ma'am. Sige Sir Mike. Sa pagpanalaw sa research department sang Bombo Radio, ang simbahan sa Anini Antique nga kilalaman bilang St. John de Nepomuceno Parish Church ang ginakabig nga isa ka Baroque Church. Ang Anini Church nga ini o na San Juan Nepomuceno ang napreserba nga church sa Antique nga originally built by the Augustinian friars nga made of corals and stones nga ang ini nga simbahan. So ang mga Baroque Church no sa atong mga kabombo 16th and 18th century ini sa Spanish period pa sa Pilipinas ang ginpatukod. So dako nga kanugunan kung ini ang may mga cracks man kay man preserved kuntani kay national national makabig nato nga national treasure kon heritage Bombo Cham. Padayon man sa gihapon ang monitoring kag assessment sa provincial disaster o kon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para mabalaan ang mga datos kag tikang nga ila pag-ubrahon sa mga banwa sang anini kag kaiping nga barangay nga kabanwahanan kaangay sang Tobias Fournier Hamtik kag San Jose. Bombo Cham. Yes. Okay. So ang mayong balita lang sinadri Bumburia kay way na sang dugang pang nahalitan sa iban sini nga mga kabanwahanan kag ang halit sa anini hindi magidamo sina ka dako ginabi Bumburia. Roger on that Bombo Cham no. Kag balaan man naton nga ang Antique nga ang probinsya sa Antique ni siya earthquake prone nga probinsya Bombo Cham sa atong mga kabombo para mabalaan nila Bombo Cham. All right. Report nagikan sa probinsya sa Antique ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report.
Sa aton sinikanon niya nga mga tagpalamati. Tigi ang mga records to, mga minimal man lang ang guba sa banwa iya sang aninii. Kag ang kabaskugon sang linog 4.8. O galing kiti may areas gid nga kung saan malapit gid siguro sa aton sini nga mga kabombo nga nabatyagan ginilaya ang tayog kag naghulag gid ang ila sini nga mga kagamitan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time si Bombo Lindsay Bade. Ang tubig nga gingamit sa mga estudyante ito sang Ahoy Bla. Atong isa sa mga estudyante gibawian sang kabuhi kag may manunudlo kag iban pa nga mga estudyante nagsalakit ang tiyan. Nagpositibo kuno sa E. coli kag coliform. I-check ta ang update sa sining food poisoning sa banwa sang Ahoy. Bombo Lindsay sa report. Please come in. Mayara sang presensya Bombo Cham sang E. coli kag coliform ang nakuha yang or ang resulta nga nakuha sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit nagikan sa ginpaidalom nga laboratory test sa sining tubig nga kung sa diin gingamit sa pagtimpla sang buko juice or buko pandan juice sa mga estudyante sang Pili National High School sa may banwa sang Ahoy, Iloilo. Kung balik-balikan naton Bombo Cham, last November 4 nagpatigayon sa United Nations celebration ang ining buluthuan kag may mga pipila ka mga estudyante nga after sina naka-eksperyensya sang pasensya sa mga nagapanyagan no nagasululuka, may diarrhea kag after sina Bombo Cham guangod nga ti may ara sang pagkaon-kaon ang mga ining mga estudyante kaupod Manilang isa nila ka manunudlo naka-eksperyensya sila on November 6 padayon sa gihapon nga nakabatyag sang amo nga mga like vomiting and diarrhea ang ining mga estudyante. Sa 45 Bombo Cham ka mga estudyante nga gindala sa ospital may ara pa ya subong nga admitted sa bahin San Sara District Hospital, 3 ina sila kabilog. Actually may ara sang 3 ka mga ginpangdalaan ang ining mga estudyante ginpang admit sa Sara District Hospital sa Governor Neil D. Tupa Senior District Hospital kag sa may Ahoy Rural Health Unit sa bahin sa Governor Neil D. Tupa Senior District Hospital sa napulo ka mga kaso siyam daring admitted, isa to ang napatay, ang na-discharge na subong na siyam na Bombo Cham, so wala na itong may nabilin nga admitted. Ang sa Ahoy Rural Health Unit, sa 14 ka mga kaso, 14 man ang na-discharge na subong ang mga pasyente, while samtang sa may Sara District Hospital, sa 21 ka mga pasyente nga pang-admit dito, 18 ang discharge, 3 pa ya sa gihapon, tubtob subong ang admitted. So sa pag-conduct sa investigation sa Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, suno kay Dr. Rodney Labis, ang Provincial Health Officer 1, ang head ng Health Service Delivery Division, iya nga ginpahayag nga sa ang source nga nakita diri nila sa food poisoning amo ang buko pandan juice kag common ini nga gininom sa mga affected individuals. So base sa lab result sa ospital kag sa Rural Health Unit gintest diri ang stool specimen. So sa 26 ka mga stool specimen nga gintest, 25 ang nagpositive sa amoeba kag common nga gininom amo ang buko pandan juice kag amo ang ice Bombo Cham ang common source sang sining pagsakit sang tiyan sa mga kabataan manginsang isa nila ka manunudlo. So nag-collect diri sila subong sa stool specimen kag ginpadalaman dito sa may bahin sa Manila agud nga ma-check ini Bombo Cham. Nag-conduct man sila ang Rural Health Unit, nag-conduct sang water testing sa mga ginabaligyan bala sang ice kag tubig nga dra nagabaligya sa may palibot sang Pili National High School kag dito natukiban nga kontaminado gali ini kag hindi safe for drinking. So may aras ang presensya sang E. coli kag coliform. Actually ining ice nga nakitaan natukiban nga may aras ang presensya sang sining bacteria, multiple sources ini nga mga baligyaan Bombo Cham. So nagalain-lain nga mga baligyaan or tianggi ang ginbaklan sang sining mga estudyante agud nga ibutang sa ilaya nga buko pandan juice. So ang
rural health unit musubong ang manage, especially nga ti local government unit level. Sila subong naga-manage bumbutsam sang water disinfection, nagapatigayon sila maging advocacy activities, nagapatigayon man sila sa water safety kag iban pagid nga tikang magod nga ti hindi na ni maliwat ang amo sini nga sahi sang insidente. Nagabulig man ang Provincial Health Office sa pag-provide sang technical assistance, especially sa water and sanitation program, kag ti ang health office nagabulig man sa advocacy activities, naga-provide sila sa disinfection chemicals. Actually iniya augmentation lang man kay ti ang tikang or ang main gidari nga maghahatag sang tikang amuya ang bahin sang rural health unit sang local government unit. Yari aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Rodney Labis sa Provincial Health Office. The Provincial Epidemiology and Surveillance Unit of Iloilo Provincial Health Office received a report of clustering of vomiting and diarrhea cases in the municipality of Ahoy from our disease reporting units, initially from Sara District Hospital, then subsequently from Ahoy Rural Health Unit and Governor Neil D. Tupa Senior District Hospital in Barotac Viejo. So further investigation of our personnel revealed that in November 4, 2024, in the morning, may United Nations celebration sa Isaac High School and may pagtipon-tipon nga natabo. So pagkatapos ini, ang kabataan from those event, nag-umpisa experience sa mga sintomas ng pagsuka, paglupot, sakit sang tiyan, kag iban pa. Hasta sa November 6 Sunday, nagasigigid ang sintomas kag nagalala rason nga nagpadulong ang mga ini sa Rural Health Unit kag sa mga hospitals naton. So as of today, November 11, 2022, alas 8 sa aga, ang total na reported affected individuals from the said event are 45. Sa Sara District Hospital are 21 and 18 of these are already discharged while 3 are still admitted. Kag sa Governor Neil D. Tupa Senior District Hospital, siyam and all are discharged. From the Ahoy Rural Health Unit, 14 are recorded and all are discharged. So in summary, out of 45 reported patients, 41 were already discharged well, 3 are still admitted, and isang na-report na napatay. Samo ng update sa aton sa mga cases. What about, Doc? Sa test ba lang agin mapatigayon? Ang source gate amuning tubig? Analyzing ang available data naton nga sa mga report, halin sa aton ng mga disease reporting units, kag based man sa investigation nga conduct sa Provincial Health Office personnel, Ahoy Rural Health Unit, we came into conclusion nga ang possible source ng food poisoning event is from the buko pandanjos na ginpreparar sa nahiwat nga pagtipon-tipon, kag amoy niya ang common nga gininom sang tanan nga affected nga individuals. Ang aras amo nga buko pandanjos, amo ang coconut meat, kag ang juice niya, gatas, gulaman, kag ang ice. So base man sa laboratory results sa mga pasyente sa hospital kag sa Rural Health Unit, may 26 ang gintest ang ilang stool specimen o ang tae nila. Kag sa 26 na naging test, 25 ang nagpositibo sa presensya sang kagaw nga amoeba. Kag ang posible nga ara sa buko pandanjos nga common nga ginom sa mga affected nga individuals nga pwede makontaminado sang amoeba amo ang ice. So base diri ang aton nga PHO personnel nagkolekta sang stool specimen kaupod ang Ahoy RHU kag ginpadala ini sa RITM sa Manila for confirmatory testing para mamalaan kung aside sa amoeba ano pang iban nga possible agent nga nag-cause ang sintomas sa mga pasyente. And at the same time, ang Rural Health Unit of Ahoy nag-conduct man sang water testing sa mga ginabaligyan sang ice kang tubig sa palibot sang nasambit ng eskwelahan. Kag ang resulta sini may mga ara nga kontaminant sa mga water samples nga nakuha ang matuod nga hindi safe for drinking ang water source sang mga water sample nga nakolekta. So bali nakitaan sang E. coli kag coliform. Yes, ma'am, present sila. So amo nang isa ka indicator naton nga ang isa ka water sample hindi siya fit for drinking. Ano ni Doc, sa isa lang ni Kacangge nga ginbakla nila sang ice o kon pila ni Kacangge, Doc man? Multiple sources na ang ilang ginkuhaan tanan nga all ara sa may palibot sang Ahoy Rural Health sang Ahoy nga na sa eskwelahan sa Ahoy. Okay. Sino ni subong ma-conduct abi sang or mahatag ni sang next nga lihok abi, Doc, ang municipal health office na lang or ang rural health unit nila, Doc, or ang provincial epidemiology and surveillance unit magabulig man? Oo. So basically ang aton nga rural health unit sila gid ni ang manage sa local government unit level naton, especially sa water disinfection, advocacy activities para sa proper sanitation ng water safety,
kag iban pa nga matikang para masiguradong hindi na malawat ang parehas ng insidente. Ang aton nga provincial health office ma-provide ang technical assistance, mabulig sa of course na obra na nagaling capacitation sa aton nga health workers sa mga rural health units on how to implement proper nga water and sanitation program. Kag ang aton man nga health office nagabulig ini sa advocacy activities, provide man kita sa mga disinfection nga mga chemicals para sa aton nga rural health units. Augmentation na ni galing no, so mainly ang aton gidya nga source of action is mainly sa rural health units ng LGU. Nabatian Bombo Cham si Dr. Rodney Labis, ang head ng Health Service Delivery Division sa Provincial Health Office Bombo Cham. So subong nakadepende na ina sa Municipal Health Office or sa Rural Health Unit sa Banwa sang Ahoy kung ano pagid yang ilang nga mangintikang agod nga ti hindi na ni maliwat or masulit ang ining natabo nga insidente sa bahin sang Banwa sang Ahoy Bombo Cham. Dugangan pagingadaan na bombulins ngati before sining activities dira sa may pili Ahoy National High School, di ba la nagluntad pa ang Bagyo Paeng, Yes. ang mga water sources nila to nagyan to sang tubig baha. Isa man ini sa mga nakita naton nga rason, posible na contaminate to kag amo man nagurong tubig na nila ti gamit nila sa paghimo sang ice. Ang tubig nga abi nila tinaw pero ay sila kabalo nga ti positibo ini or mataas ang porsyento sang E. coli kag coliform or ang level rather sang E. coli kag coliform. That is why nga nagtuga karon sining ka food poison pag salakit sa ila sining tiyan kag ang findings kaniya to amoeba. Oo, yes, Bombo Cham. Sakto inati ang panugyan man gani sa nga bahin sa Provincial Health Office dapat isiguruhon gid ang mga tubig nga ginabakal especially sa ginainom kay ti natukiban ang ining ginbakal nila nga ice sa mga kabataan dito sa may palibot lamang sa eskwelahan hindi gali safe for drinking, Bombo Cham. All right. So, kilala ko gani Bumboy Angel nagambangas niya ti kung ang ice to kung gamit nila to sa whiskey, mapatay mo lang guro tong ikulay hanggang coliform. Oo man, kiti alcohol mo. Oo, galing kiti sa nga gamit mo sa buko pandan Diyos mo. Sus. Amo gid Bombo Cham. Ti galing kiti ano man para man sa aton nga mga pumuluyo bala dapat nga mangin mahinalungon especially nga ti sa nasaling mo na ang Banwa sang Ahoy before pa yan nagluntad ini nagaluntad dito sa pagbaha-baha nga daan dito sa ilang area kag tibasi bala nga wala na sipot-sipot ang tililinluan dito sa ilang nga bahin, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sini iyang follow-up report. Pero why naton ginambal nga ang mga ice dira nga nahimo nyo na subong, baklan nyo ka whiskey kag imnon kay hindi ka mo maapektuhan sang E. coli kag sang coliform. Dako sa gyapon ang tsansa sina Banwa, no? Kay ti hindi niya basta-basta nga magkalamatay mo, dapat may ara ina sang nagakaigo sini iyang proseso, no? Sa pagpatay sang kagaw or sang E. coli kag coliform. Sa nasambit sini karon ninyo iyang mga sources of water nyo dira sa Banwa sang Ahoy, particularmente sa Barangay Pili sa Banwa sang Ahoy, Iloilo. Di dapat magahulag na sini ang inyo sini nga Municipal Health Office dira. Sa bulig man sa Provincial Health Office agod nga mataga na sa nagakigo sini ang solusyon ang gintunaan sang pagka-food poison sang mga estudyante lakip sang isa ka manunudlo kag pagkautas sang kabuhi isang isa iya kadalagita. No, ang sulbar sining problema dira karon sang E. coli kag coliform level no or presensya sang bakterya nga makalit sa ikayong lawas. 57 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Kag karon sa aton sini iya nga World Cup top goalers. Kilalaon naton ang ginbansagan nga the Polish hero, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sa aton sini matag palamati ang Poland
no? Ginakabig nga golden generation sang football sadtong tuig 1970 tubtob 1980 nga kun sa diin ining nagpanguna sa ila banwa, no? Sa golden generation sang Poland amo si Siagos Lato. Siagos Lato sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Nag third place sa 1982 FIFA World Cup dito sa Espanya. Now, kag nalabot ang peak sang iya sini nga career sang 1974 nga World Cup nga kun sa diin siya ang nangin leading scorer kag nagaisahanon nga Polish tubtob sa karon nga nagdaog sang nasambitan sining honor. Nag-retire sa career sa paghampang sa football kag nag-manager sa pila sini ka mga football clubs dito iya sa Poland kag sa luwas man sang pungsod Poland. Nangin senador man ini siya sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero si Siagos Lato sa aton sini karon iya nga mga kabombo sa iya sini nga career bilang nagapanguna sa Team Poland, siya ang nakaangkon sang napulo tanan ka mga goals. Sa bilog sini niya nga career sa bahin iya karon sang World Cup. Nagapang ini siya sa karon ang iya sini nga standing sa World Cup top goalers. Tay ini sila sa mga nauna na naton nga ginapresentar yara sa 8th spot sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang Poland karon sa aton sini nga mga kabombo isa man sa mga ginabantayan nga team sa palabuton sini nga 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, impunto, 2:00 na sa hapon. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ang inyo bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Kag karon sa aton sini nga Christmas Countdown. 44 dias na lang kag Pasko na. Ini mo lagani mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo, sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Ang Pala nakit man lang ang imulawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa ka kilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sa National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying?
Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo igayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang Good. Sa internet mga kabombong, aton nga oras 10 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. And this is Tita Regine. Hello. Kumusta na kamo? It's a beautiful Friday afternoon. Mapaang lang aton nga panahon. Grabe lang ang traffic diri sa syudad sang Iloilo, halin sa Mandurriao. But survive sa gihapon and nakalabot kita diri, no? Friday na kita. It's the 11th of January. Kag I'm sure ang iban dira sa inyo daw lagaw mode na, no? Kay feeling weekend na gid. Damo ang mga plano. Di ka mo makadto. Halong-halong gid, ha? Enjoy. And I hope ang pila dira sa inyo won't forget and would take, no? You would take ang ining tiyempo nyo, ang ining weekend nyo para nga magpungko. Kag sulaton ang inyong mga istorya and ipadala dayon diri i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ginsulat and ipadala care of. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Plus taro na kita, salamat gid, bisan na busy gid ang iban dira sa inyo. Ginahimo ang ining programa nga pang-relax.
pang relaxation. So welcome na sa KLP, kaopan ninyo si Tita Regine and sa aton ng Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nagapalapit na kita sa adlaw sang Pasko, 44 dias na lang kag Pasko na. Kumusta na ang mga preparasyon naton dira? Ari na nga ito nga ang bahanon para sa inyo as I welcome you sa kahapon lamang program nagikan sa Bomba Music Festival from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao. Someday When I Am King. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend.
Someday when I am king. Beautiful song para sa inyo, ang mga beautiful people. Siyempre kamo ina mga kabombo. Welcome today sa liwat sa kahapon lamang program. Ginapasalamatan naton ang ating letter sender nga si Kapid sa probinsya ng Iloilo nga nag-apid sa mga pictures sa iyang sulat subong and first story ang iyang iga-share sa aton this afternoon. Ari na ang sulat ng Kapid sa probinsya ng Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong adlaw tita, kag sa tanan nga mga KLP lovers, dugay na ako nagapamati sa imo programa, pero subong pa lang ako naganyat magsulat. So, first time ko ini nga magpadala. Tawag na ako kay Kapid sa probinsya sang Iloilo. Ang akong istorya natabo sa city, sa Molo District. Kag party ini sa akon manghod, tawgon ta lang kay Nov. Bale, 8 kami nga magulutod. 5 girls and 3 boys, kag siya ang agot. PWD or special child na siya tita, kay menopausal baby na siya. Down syndrome ang iyang disability. Palangga ni siya namon katama tita, kay special child siya, ginahatagid namon ng extra special nga care, kag love sa iya. Madamo man siya nga nangin abyan, kay tungod sa iya nga pagka-joyful, kag mabuot. Masiling ko, nga lain siya sa iban, nga kaparehas niya tita, mabulugnohon, kag madinumdumon gid siya, nga klase bata. Kung kaagi ka mo sa paksa iya once, sa sunod nyo nga kita ay, mabugno gid siya sa imo. May new name ka pa, ha ha ha. Kami gani sa balay, may mga names nga lain, pero balaan niya man ang tuod namon nga ngalan. Galing tita, kay mahilig siya maglantaw ka mga video. Kung ano makita, mabatian, or expression nga nalantaw niya, ginatandaan niya, kag itawag sa imo. Example tita, ako si Kapid, ginpangalanan niya ako nga Ani. Namin niya nga Honey, kay medyo pitla siya abi tita. So amo na, iban nga tawo, Migo, Pogi, or Toto ang tawag sa iya. Hambala na siya gani pogi, bogagwa gidayon ang dimple niya, ka-smile, nga daw nahuya. Nag-school siya sa Social Laboratory Center, tita. Amo pa nga, madamo ang nakakilala sa iya, kay permi sila, nagalakat ni mama. Sugod sa 5 years old siya, nagahampang na siya sa Sagwa Balay. Kay medyo may gamay kami nga compound tita, kag may sari-sari store sang time nga ato. May mga work kag classes man kami abi nga magulutod tita. So, sila lang permi ni mama bilin sa balay. Kay MWF malang abi klase kamanghod ko sa school. Kung wala kami klase, kag may day off, ginabantayan, kay ginaupdan man siya namon. Kung maghampang siya, kay hindi man siya abi kasabay sa iban nga mga bata maghampang tita. So mostly, siya lang isa gahampang. Ginabugno man siya sa mga neighbors namon kung makita siya. Hasta sa nag 7 years old siya tita. Daw kampante na kami abi, nga ara malang da siya gahampang, kag daw nasanay naman siya nga magplay sa mga toys niya, nga siya lang. Sa ngulihi, nagagwa-guwa na siya sa balay, kag maglantaw sa mga bata nga nagahampang sa guwa balay. Gahampang sang taxi, pogs, text, kag iban pa, nga hindi man siya kabalo. Wala kami kisa kabalo, nga nagalakat na siya pakadto sa karsada. Wala pa na siya kalabot sa karsada, kag kung may nakakita sa iya, nga wala siya upod, ginadulong man siya pabalik. Sang una na nga natabo, lapit man lang tita, mga 3 to 5 houses abi ang distance. Though more than 3 times na nga natabo.
Kag sa kabisihon siguro sa time na to, wala matalupangdan nga naglakat naman siya. Kag nakalabot siya, lapit na sa karasada. Nga wala kami kabalo. Mayo lang, kay nakitaan siya sang kapitan namon. Ang kapitan namon gali tita, may sari-sari store man, so nakita siya, gintawag, kagin pamangkot ang manghod ko kung sino upod niya. Siguro naghambal man nga wala ang manghod ko, ginhulat pa ni Kap kung basi may nagasunod sa iya para nga magwa. Ti, wala man. So, ginpadulong na lang siya ni kapitan sa mga tanod niya. Kag nakibot kami. Kay nga upod niya ang tanod. Amo to, ginsaling isang tanod nga nakalabot na siya sa karsada. Why kami kabalo nga gusto niya magwa. Siling ni mama, siguro makadto siya sa school. Bale, suludlon abi amon balay sa barangay tita, do mga 150 meters abi ang kalayoon sa balay namon sa karsada. Kag ang balay ni Kap, do 15 meters lang karsada na. Going back sa manghod ko, di ko lang matandaan exact date. Pero tita, same year, sang 7 years old siya. Around 6:30 p.m., gipakadto siya sang mama ko kay para nga papa niya po nun. Ako gabantay tiyangge sang time na to, upod ko ang duwa ko kautod. Nag-istoryahanay man lang kami. Nagambal ang mama ko nga, dalaan nyo na 19. Tinagsiling kami nga, ara da sa sulod. Nagpangita si mama sa sulod balay. Kag nagkadto siya sa amon, kag naghambal sa isa namon kautod, nga pangitaa danay ito manghod mo, kay manyapon siya. So, naglakat man ang utod ko, kag nangita. 15 minutes na nga pangita. Wala gihapon, tita. Do medyo nainit na si mama, ginaakigan niya na kami. Kay kuno, wala namon nabantayan manghod namon. Kag magsagi lang kami inistorya, nga balaan namon, gadigamo siya. 30 minutes, wala gihapon makita ang manghod namon. Na-notice ang isa namon ka neighbor nga nagabinalik-balik kami. Siling niya gaano kami kuno. Ti siling ni mama, pinapangita namon si Nov. So, nagbulig siya pangita. Hasta iba namon nga neighbors, nagbululig man. Ginhawa namon kahipos, nga hindi mabalaan sang papa namon. Kay abot namon, nga maakigid siya. Partidaan ka strict kay papa, tita. Kagtanan kami sa balay, doon hadlok, mag-obra sala. So bale, dugay nagidamon pangitaay sa manghod namon, tita. Mga 1 hour na. Kagdamo naman gapangita sa iya nga mga neighbors namon. More than 1 hour na, tita, nga pangitaay. Nag-decide ang amon cousin nga barangay secretary siya sa time nga ato nga ngayo bulig sa kapitan namon. So amo to, nga tanan nga tanod, nagbululig na pangita. Kagin pabantayan man ang entrance sang barangay, nga in case magwa or makitaan siya sa karsada. 2 hours na siguro, tita. Naghihilibion ako, tita. Kag samtang nagalakat, nagapray ako, nga siling ko, Lord, tani makita lang namon si Nov. Tani ulat lang sa may matabo nga malain sa iya. Tani safe lang siya, kung diin man siya, Lord. Grabe pagid ang kulba ko, kay isang time na to. Uso bala ang van, nagapangkuha bata, tita. So amo to, nakalabot na kami pangita sa gwa kabarangay namon, tita. Kami sang utod ko, nakalabot man sa school niya. Basi bala nagkadtuto siya. Hasta ginlibot namon, halos bilog nga molo. Si mama kagazin ko gali, nagpa-blatter naman sa pulis, parte sa natabo. Hindi man nabi makonsider nga missing, tita, kay wala pa kuno 24 hours nga nadula. Nagapanik naman siguro si mama, kay ti, special child nga daan manghod namon. Siling sang pulis, basi kuno ara malang da siya sa area namon, kag kun hindi pagid kuno makita, makol lang sina mama sa ila. Kay naghatag man sila contact number, kag mabulig man sila kuno roving.
So nagbalik kami sa balay para i-check kung basi nakita na si Nog. Pero tita, wala gihapon. Ay, nagalalain na kami tita. Garatol naman mga tao. Balad mo tita, ang amon balay, lapit sa border, isang piyak nga barangay. Di ko lang pag-mention. May pader na ang border tita. Tapos, may open nga makaigo duha ka tawo para makalusot or makaagi. So, dira ang area, bale, sakop na siya sa piyak barangay. Malapad na da tita, may basketball court, kag basta malapad nga area, damo na da may nagakadto nga tawo. Especially kung hapon tita, kay may basket, kagahampang mga bata. Ang mga bata, kung ginapangita sang ilang ginikanan, dira ginada ang una ginakaduan. Kay dira man lang kasami nagalagaw ang mga bata, tita. So, amo man kami, Tita Regine, dira kami una nga nagpinangita sa iya. Antes kami nabuligan pangita sang iba namon nga neighbors. Kapila ginada nga ginbalik-balikan namon kapangita, tita. Di lang kaisa, kaduha, kundi more than 10 times, tita. Kagdamo na kami kapinangita. Damo mga flashlights ang gasiliga. Damo man ang nagatawag sa iya pangalan para magsabat siya kung ara gid man to siya. Pero tita, wala gid dia. Ang mga tanod nga nagbulig man kapangita, may ara sila tita dako nga flashlight nga matayog bala ang malabutan sang suga kung pasigahon. Abi mo tita, mapati ka kag sa indi. Pagsulod sang tanod nga may dala flashlight sa didto nga lugar, kag pagpasiga niya, nagtuon gid ang suga sa manghud ko. Kung diin, makita siya nga nagapungko sa dalom kapuno sang balunggay. Ay, salamat, ara siya. Baw, ano malang bala ang puno ka balunggay, tita? Kay ti kagamay man lang, kag maniwang pa. Imposible nga hindi to siya makita. Kag kapila na to bala, tita, malabayan sa mga tao. Kag may mga flashlights pa. So pagkita sa iya, ginkwa gid siya dayon sang isa ko ka manghud nga lalaki. Kag naghibi man ang manghud ko kay sa kalipay nga nakita na siya, tita. Baw ginhinakos gid siya namon, tita, kag daw gingabutan gid kami sang matalom nga bagay sa dughan sang makita siya. Gid pamangkot siya bala namon, tita, kung nga ang nagkadto to siya. Kag nakibot gid kami sa ginhambal niya. Dog black kuno, tita. Kag nagdugang pa siya, siga eyes. Pagtuon gali isang suga sa iya, tita, may nakakita ang isa namon ka neighbor nga may napalid nga daw itom nga tela kuno, kag nadula man lang. Ginpalapitan niya kung may nahulog nga hinalay, tita, kay may halayan to abi. Ti, buay man. Kag amo to, damo naghambal, kag nagapati sa amo neighbors. Nga gintago siya kuno, tita. Sa akon, tita, wala man ako gapati sa mga amo na, pero nagalibog gid ang ulo ko. Nga wala to siya naman makita. Sa kadamo na ang gapangita. Kag daw masanag na tungod sa mga flashlights kag emergency lights nga nagasiligan. Damo to abi gahambal sa among tita nga si Kwan kuno aswang na. Kag nakita siya kuno sa neighbor namon nga antes maghapon, makapila kuno siya nga nagabalik-balik labay sa tubang balay namon. Kag basi posible nga siya kuno ang naghampang sa manghud namon kag gintago siya. Sa nakita niya nga damo ang gapangita, siguro, ginpakita na niya ang manghod namon. Gintabunan kuno siya or gintago siling sang manugluy sa amon. Siling pa niya. Haha, ginkulbaan siya, ano pa, ginbuyan niya. Gintulok ko siya masakit Ang ginakuno-kuno aswang, tita, kilala gid man sa manugluy kay nagataha gid siya na sa tigulang nga manugluy Hambal man sang isa katanod nga nagapati dira, nga butangan kuno taming ang manghod namon, kay mahina ang dungan. Madasig siya kuno mahampangan ka mga lain ginhawa.
Daw hindi mapatihan tita, nga 3 to 4 hours siya nadula. Nakalabuot kami kung diin. Ato malang to siya gali. Kung ano man to ang natabot tita, naging lesson man ato sa amon, kag nagapasalamat na lang kami sa dako sa aton Ginoo nga makagagahom, nga nakita ang amon manghod. Sa subong tita, wala na to gaistar ang ginakuno-kuno aswang, kag bati ko, nagbulaganay sila sang iya pamilya. Ma 15 years old na gali ang manghod ko sa maabot nga November 11. Wait, today is November 11, so it's the 15th birthday ni Nov. Timing gid ang imo sulat. Kag sugod sa natabo to, wala na nagagwa manghod namon. Maskin sa Tiangge sa tubang balay namon. Hasta nalanda siya sa gamay nga compound namon. Kag nagalakat na lang na siya sa gwa kung magpa-eskwelahan sila ni mama kag kung diin pa. Wala na siya gagwa kung wala siya upod tita. Damo naman naging awards niya sa school tungod sa pagka-active niya kag pag-participate sa mga contests. May talent siya sa pagsao tita. May contest sa mga PWD sa bilog ng Iloilo City kag siya ang ginkuha ni ma'am niya para maging representative sa Molo District. Kag nakuha niya ang second prize. Madamo pa siya nadagaan nga contest tita. Hindi ko na lang pag-mention kay daw kalawig na kasulat ko. So, sa diri na lang, tita madamo magiging salamat sa pagbasa, kag tani, nalingaw man ang mga tagpalamati. Tita pwede gali, pakigreet sa akong lola, nga certified KLP lover. Always gina siya kapamati tita, wala absent. Si Inday gali na tawag namon sa iya. Or Lucy Conlo, sa tuod nga pangalan. So thank you tita, more power and God bless sa imo programa. Ang inyo tagpasakop, Kapid, sang probinsya, sang Iloilo. Well, I'm sure, Kapid, no? Just like me, siguro nagahawat-hawat man ang paginawa sa ating yung mga listeners dira, sa mga viewers natin dira, no? So, walan mo, sanggin go over ko ang imong letter. Bisan ako, no? Doon nagakuba-kuba man ang dughan ko. Sin ko, ano ni man? Nakita or wala nakita sa ending? I was really hoping and praying, ay, kabay nga nakita lang, no? And siguro do amo man na ang feeling sa aton nga mga listeners dira. Correct ako? Nga kabay nga nakita lang, wala lang sa may natabo sa kainov. Kag salamat sa Dios kiti nakita gid man siya, no. Pero do ka misteryoso, paano nga wala siya nakita sa very place nga una gid ninyo nga ginpangitaan sa iya, una gid nga gingalugad ninyo. Pero wala gito yan, no? Nilandong niya, wala nyo gidya nakita. Nalabutan pa ya 3 to 4 hours after niyo siya nga nakita. And surprise, didto man ang gali sa spot nga ato, kag sa una gid nga lugar nga inyo nga ginkaduan sa iya. Ano gid man ayhan ang natabo? Damo ang gahambal nga gintabunan siya. May ginakuno-kuno nga aswang, basi kung siya ang naglure, no, sa kainob para nga magkadto dito. Sige na lang, mga kuno-kuno, wala na yan, no, pabayaan na lang nato ni na ang importante, ang pasalamatan naton nga okay si Nov, kag nakita niyo siya liwat. Kag dako man nga lesson ang ginbilin sa inyo nga next time, dapat hindi gid pagbulagan sang inyo nga panulok si Nov, considering sang iya nga sitwasyon. Kagwapo kay Nov, no? Nami kili siya magsaot. Sige, first thing, Nov, happy birthday. 15 anyos na, hala, soltero na. Kag very active sa mga aktibidades ang eskwelahan. I-hone nyo, further ang inang special talent ni Nov. Gwapo kay Nov, Kita natin diri sa picture. And kabay, no, nga never again, nga matabuin na, kung ano man na to, yung saskuhan ka mo, may nagtago sa kay Nov, pa kita kabalo, no, basta nagbilin sa inyo sa lesson, nga never nagid, nga ibulag ninyo sa inyo nga panulok, ang inyo nga manghod.
kapid. Salamat gid. And sa kay Lola Lucy, thank you so much man sa pagiging certified KLP lover. Lula Lucy, pwede gid ka bala makapadasakop man sang imo nga istorya diri sa kahapon lamang program. Pwede mo ma-request si kapid. So lato ng imo nga istorya. But anyway, thank you so much gid sa imo kapid sa probinsya sang Iloilo for this story nga imo gin-share sa amon sa sininga hapon. 37 minutos, makaligid ang alas 2. Magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sa aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills. Kag bago kita nga magpadayon mga kabombo, yari ang mga importante ang kahiwatan sa Plazuela de Iloilo para sa sininga semana, tubtob sa Nobyembre 12. Sa ini nga Sabado, buwas na ina, si Mr. Toton Villaruz kag ang iyang banda ang magabalik kag may pangako nga magadala sa aton sang duha ka sulit nga oras sang kalingawan sa musika nga magalanog alas 6 ang gabi sa Nobyembre 12 nga pagpadalagan sang concert at the Plaza. Sa amo nga kahiwatan, napulo ka mga espesyal kag pinasahi nga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Kag sa Nobyembre 13 naman, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latoda sa mga luyag magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa amo nga petsa. Kag sa tion sang misa aton ipangamuyo sa Ginoo nga kabay makita naton ang iya dako nga pagpalangga sa aton. Ilabinagid sa tunga sa nagalala nga global situation. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And sa gihapon nagahulat ang Chow to Go drive-thru kiosk sang Plazuela de Iloilo sa mga budget conscious. Kag limitado ang oras naton nga mga kabombo dira para nga magbakal sang pagkaon. Dito kita bisitahan ta ang Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang sang Plazuela de Iloilo. Chow to Go nagatanyag sang barato nga pagkaon kag madasig nga labuton. Chow to Go, makabakal ka sa pagkaon, hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imong salakyan.
Bisitahi ang mga Chow to Go kiosks sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot sa Plazuela de Iloilo. Damo ka choices, may mangganamit dira, may oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, Ava Amelia, and Daily Coffee. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag-convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. Padayon kita sa pagdulo sa makasaysayan. May another story para sa aton, si Lonely Boy sang Leon. Dear Tita Regine. Tita Reg, si Lonely Boy sa gihapon ang tagsulat. Mayad-ayad gid nga hapon sa tanan-tanan nga katapos ang Bombo Radyo Iloilo sa imo Tita Reg kag sa tanan-tanan nga tagpalamati isang sini nga programa kahapon lamang. Tita Regine, akon ini pagasuguran 1980s, bulan sa October. Nagbakasyon ang akon utod nga lalaki halin sa Mindanao. Nagupod ako sa iya sa pagbalik niya. Kay gusto ko nga makatipon sang kwarta para mapadayon ko ang ako nga pagtuon. Sang didto ako, Tita Reg, hala, arado, init kag ulan ang na-encounter ko. Na typhoid ako didto, Tita Reg. Kag nakasurvive ako, paagi sa paghilot sang akong tiyo, kag pangamuyo man sa aton nga Ginoo, nga makatibawas sa sining sakit. Tita Reg, labay-labay dirigali, nakatambak ako sa barangay Makabasa, Alamada, North Cotabato. Malapit ina sa Bulpon, lugar kang kamusliman sa Little Pantar. Ang tanom namon, mais. Ginaschedule ang pag-arado dito 8 a.m. to 4 p.m. May gwardya kami nga mga CHDF, kay uso dito ang ambush. Ginakuha nila ang mga karabaw o baka, ila ini ginabaylo pusil. Malayo ini sa amon barangay, mga 2 kilometers away o sobra, Tita Regine. Chris, nakaduha ako na ka-harvest ka mais, malapit sa 100 sacks ang ako na harvest. Tita Reg, nagabuligay kami sa pagkarosa pakadto sa buyer. Tita Regine, months after, didto naman ako sa akong tiyo, sa Situb, sa ibabaw bukid nga mataas, ginatawag nga Batong Puti. Ang saling sang akong tiyo, may kahoy dira nga kamandag ang ilatawag. Kung makapasilong ka dira, mapatay ka. Ang hambal sang tiyo ko, damo dira sang skeleton sa idalom sang inang kahoy. Tita Reg, ang nag-estar dira, sinang bukid, mga manubo, sa aton diri, Aitas. Tita Regine, isang beses nakasaka ako dira. Natabo, ulan-ulan, may bagyo. Ginhagad ako sang akong tiyo nga manghanting sa sinang bukid. May suba dira sa idalom, madalom ang tubig. Tumabok ang akong tiyo. Abaw, Tita Regine, tagaliog niya. Hambal niya, tumabok ka, kay bantayan ko ikaw. Dumabalik, takon sa balay. Singgit siya, sige na. So tumabok ako, pero may kaba ako, kung paano. Pero may pamaagi man ako, kag pangamuyo man eh. Basang-basa gid kaming duha, Tita Reg. Taklad kami, nagakurog-kurog takon. Kag sa kakapoy, ginbilin niya ako sa isa ka kamalig. Kag natulugan takon. Kag pagmata ko, may isa ka manubo. Hambal niya, sinong upod mo? Ang siling ko, si Tayben nga manughilot. Tita Regine, ang ina nga bukid, ang mga nagapuyo, halos manubo or aitas, kag balaan.
May mga karbaw man sila, nagatano man sila mais, palay. Mapisan man sila magpanguma. Mga 1.5 years ako dito, kag magpauli. Tita Regine, sa panglawidan nga pagpanguma ko doon, siling santiyo ko, mga sawa na lang ako kuno dito. Pero, wala ako interes. Sa isip ko, nga hindi ako happy, kaya wala ako barkada, kamag-anak. Kag may plano, pa ako yung mag-eskwela, kag makatapos, maski na high school lang. Tita Red, sa totoo lang, damo ang naghahanga sa akon. Isa ka Ilongga, 2 ka Antikenya, 4 ang mga babaeng binukot. Yan, ginabaligya ng mga magulang nila. 10,000, isa ka karabaw, pero ayoko, Tita Reg. Maupod sila pauli sa akon. Ayaw nila ang isang lalaki na hindi nila gusto. Hambal niya sa akon. Nagakadto sila sa balay sang akon nga tiyo, kag magpamangkutanon kung paano ang amon nga pagpangabuhi diri sa Iloilo. Taraso mo ng tiyo ko nga ini, kay siling niya, masarap ang buhay, ang pamilya ni Lonely Boy. Kung mapauli ako, sama raw siya. Ay nako, Tita Reg, ayaw ko. Hindi pa ako handa sa pagtukad or pagtukod sa isang pamilya. Tita Regine, sa pagpauli ko, bisan isa sa ila, way makahibalo. Kag pag-abot ko diri sa Iloilo, may nagahulat sa akong gali, galing Maynila, pero wala pa kami magdayunay. Iba pa ang nadayunan ko. Magparyente pa sila nga duha. Siguro, hindi kami para sa isa't isa. Tita Reg, hindi man ako gwapo. May tindog, 5'4.5" ang height. Kag may pungko man, joke. Marunong lang makisama sa kapwa. So good health and God bless you all the time. Ang tagsulat, Lonely Boy sa Leon, kag sa sunod naman, Tita Reg. Thanks. Well, Lonely Boy, thank you for another hirit sang imong nga istorya diri sa aton sa sining hapon. So, may adventure ka magali ha dito sa Mindanao. Kag nakalabot ka to sa lugar nga mabukid na mga natives, no? Ang imo nga na-met dito, mga Manubo, and then daw equivalent sa ATAS diri sa aton. And you mentioned also mga Blaan. I remembered ang isa naton ka letter sender nga nangin winner naton diri, no, nga nagsugid bala sa aton kay ti sa among the Blaans ara pa na iyagali iya ang practice nga ginahusto ka, ginapaasawa nila ang ilang bata and then ginabayaran sila, no, dowry. Ti sa modern times subong may mga ara na yakuno nga mga babae nga hindi luyag magsunod na sa ina nga tradisyon. And so, nagapalagyo sila. That's why, no, nga ang aton to nga letter sender, nakalabot diri siya sa Iloilo. Kay diri niya na-met ang lalaki nga iyang nanginbana na subong. Kag may pamilya na siya. Kag until now, according sa iya, gina-practice pa sa gihapon, no, ang ina nga tradisyon sa mga Blaan. And so ikaw may mga nagakaladto sa imo sa lingmo nga ginapa-marry off ikaw, no, kay ti sa imo na hibaluan based sa mga istorya nila dito nga ang mga babae ti amo na ginapaban-an tapos to a certain price, no, tapos do 10,000 tapos may karabaw pa. Ang sa ato to yung ganing letter sender nga babae, no, grabe ang mga ginapangayo sa mga ginikanan. But I talked to someone and according sa iya, ang problema gali dira, no, kung hindi bala matigayon tapos napanguha or napanghatag na ang ina nga ay bayaran mo gid gali. That's why nga ti ang iba nagakalubong man sa utang or else mailinaway gid kuno
ang tagsa ka pamilya. Budlay, no? So which means ikaw, ang swerte mo, hindi ididtugid sa Mindanao. Kahit sa kaliwigon, sang mga tinion nga dito ikaw, trabaho lang ang trabaho, ang imong ginhimo, kadamo sa mga kadalagahan, nga nagapalapit sa imo, ang iba nagapabati-bati na, nga maupo diri sa imo, pero why kagid, no? Sang ni isa nga nahamutan. Ang ending, taga diri gid gali ang imo nga mangin asawa. And not even the one nga pagpauli mo, sila mo nagahulat, galing Maynila, pero hindi pa siya ang imo nga nadayunan, but somebody else. So what a journey you have, ha? Sa imo nga pagiging soltero, kag I am sure ang mga adventures mo nga naagyan dito sa Mindanao, kadamo man sa ginbilin sa imo, hindi lang mga memories, kundi mga values nga gindudtudlo sa imo, kag nag-sharpen man, pretty sure, sang imo nga character. Dito man hone, no, ang imo nga kapisan sa pagpanrabaho, kay ti, amo na tuya, ang ilang pagpangabuhi, kinanlan, nagapanguma kagid, nagapananam kagid. Kag naka-adjust ka man, ha? Well, anyway, hambal nila sa kalawigon man kuno sa prosesyon, no matter ano kakalawig sa ibang lugar, ang ending mabalik kagid kung diin ka naghalin. Kag doon mo gina tabo sa imo, no? So Lonely Boys on Leon, madami gid nga salamat. More stories to share diri sa KLP. Paabuto namon. Magapanumbalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas ang makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism, kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development, agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang ato
atong nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo May man mga ready na nga mga istorya dira, paki-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung gisulat nyo, tapos nakapangita na kamo mga pictures, nasulod nyo na sa envelope together with your letter, and then ipadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I am crossing my fingers nga madayon ang atong pag-interview sa kay Simple Girls ang Antique kay do pahirapan gito ang signal nila, no? Hindi gani kita makakontakt sa iyang cellphone but makakommunicate kami through messenger. Inaiya kon magkadto pa siya sa banwa para nga makasignal ko to siya. But anyway, sige lang no? Let's hope nga matigayon gid. Mga kabombo sa aton liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 44 days to go before Christmas, kag ari na ang espesyal nga regalo sang bombo para sa inyo. Pamaskong musika, handog ng bombo para sa inyo tanan, mga kabombo nga amon nga ginapalangga. Kay espesyal para sa amon. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, madaming nga salamat sa inyong pag-upod sa akon sa saling hapon, liwatong tanibuas, ha? Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon.